Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ay ng Biyernes ika-14 sa buwan ng Marso taong 2025 at meron na lamang po tayong 59 days bago ang 2025 midterm elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, Attorney Salvador Medialdia magsisilbing counsel ni dating Pangulong Duterte sa kanyang pagharap sa International Criminal Court mamayang gabi. Ang Office of the President naman nagbayad sa chartered plane na sinakyan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte patungong the Netherlands ayon kay Department of Interior and Local Government Secretary Jun Vic Rimulya. Abangan sa ating provincial report mamaya mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte dagsa sa Davao City kasunod ng umano'y ulat na hahalughugin ang bahay ng dating Pangulo. International news naman, si US President Donald Trump nais na tumugon agad ang Russia sa isinusulong nilang ceasefire deal sa Ukraine. At sa ating sports balita, ang Orlando Magic tinambakan ang Pelicans sa kabila ng double-double performance itong si Zion Williamson. At live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inatasan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang dating Executive Secretary na si Attorney Salvador Medialdia upang umasiste sa kanya sa kanyang initial appearance sa International Criminal Court ngayong araw, Marso 14. Makakasama nitong si Attorney Medialdia ang Office of Public Counsel for Defense ng International Criminal Court. Batay sa kopya ng notification of the representation of Mr. Rodrigo Duterte during his initial appearance na inilabas ng International Criminal Court nitong Marso 12, inappoint ng dating Pangulo ang kanyang dating Executive Secretary bilang isa sa kanyang mga counsel sa International Criminal Court proceeding. Nakasad pa rito na noong Marso 13 ng taong kasalukuyan, binisita ng International Criminal Court Registry ang dating Pangulo upang mapag-usapan ang kanyang initial appearance sa Pre-Trial Chamber 1 at nagpahayag ang dating Pangulo ng kanyang kagustuhan na asistehan siya nitong si Attorney Medialdia kasama ang Office of the Public Counsel for the Defense. Ngayong araw, nakatakdang humarap ang dating Pangulo sa Pre-Trial Chamber 1 ng International Criminal Court. Sa ilalim ng unang appearance, kukumpirmahin dito ang kanyang pagkakakilanlan, impormahan siya sa kanyang kaso at sasabihin ang kanyang mga karapatan sa ilalim ng International Criminal Court Rome Statute. Magsisilbing presiding judge, etong si Judge Yulia Motok at makakasama ang dalawang judges na sina Judge Rain Alapini Ganzo at Judge Marie del Socorro Flores Lira. Samantala, tiniyak naman po ng International Criminal Court na nananatili si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kustodiya nito. Una na po kasing sinabi ni dating Executive Secretary Salvador Medialdia na wala ang dating Pangulo sa International Criminal Court Detention Center. Kasunod po yan ng kanyang pagtungo roon upang bisitahin ang nakadetining dating Pangulo. Pero ayon sa International Tribunal, nananatili ang dating Pangulo sa kustodiya nito sa ICC Detention Center sa Scheveningen. Ayon naman sa Embahada ng Pilipinas sa Netherlands, hiniling ng dating Pangulo na makausap ang consular officer ng Embahada kung saan nakatanggap sila ng tawag mula sa dating Pangulo dakong alas 10:44 nitong gabi ng Huwebes, oras dito sa Pilipinas. Dito ay sumailalim siya sa medical check-up at naging mabuti naman ang lagay ng kaniyang kalusugan. Humirit din ito sa registry ng International Criminal Court na magsagawa sana ng consular visit. Kasama rin na hiniling ng dating Pangulo na kung maaari ay bisitahin siya ng kaniyang mga abogado at miyembro ng kaniyang pamilya. Kinumpirma rin ng embahada na nakausap ng dating Pangulo ang dating Executive Secretary na si Salvador Medialdia na tumatayo rin bilang isa sa kanyang mga abogado. Ayon kay International Criminal Court spokesperson Fadi El Abdallah, ang pagsasailalim sa medical check-up sa dating Pangulo ng Pilipinas ay isang standard practice para matiyak na protektado ang kanyang kalusugan.
Sa iba pang mga development, tiniyak naman po ng Philippine National Police sa pamamagitan ng Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Toro III ang kanyang kahandaan na harapin at sagutin ang anumang kasong ihahain laban sa kanya. Kasunod po yan ng naunang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa two-star general, kahit anong kaso pa ang isang panlaban sa kanya ay kayang-kaya niyang sagutin ang mga ito at dedepensahan ng kanyang mga aksyon saan mang korte sa Pilipinas. Una nang inamin ng general na maging si dating Pangulong Duterte ay nagbanta ring maghahain ng kanyang kampo ng mga kaso. Pero giit nitong si General Torre, pwede magsampa ng illegal arrest ang kampo ng dating Pangulo kung gugustuhin nila o anumang maisip na kaso at haharapin umano niya ito sa korte. Po ay itinulak ako ni Hanelet. Tinabig niya ako at malakas ang pagkatabig niya nung nagkasalubong kami sa hallway. Nasa video naman, minura ako ng kanyang anak. At mismong si Presidente Duterte ay niremind niya ako, magre-retire ako. At aasuntuhin ako ng kanyang mga anak at ang kanyang mga kamag-anak after my retirement, even before my retirement. Tinrete niya ako. But everything is okay lang yan. Makapal ang ating balat at yan ay kayang-kaya nating palampasin yan. Sa kasalukuyan ay pinag-iisipan din ng pambansang pulisya ang paghahain ng kaso laban kina dating Executive Secretary Salvador Medialdia at kasalukuyang partner ng dating Pangulo na si Hanilet Avancenia. Ito'y dahil na rin sa umunoy pamumukpok nitong si Avancenia ng cellphone sa ulo ng isang pulis habang nasa kasagsagan ng arrest operation, habang si Medialdia naman ay naging balakid umano para matiwasay na maisagawa ang pag-aresto laban sa dating Pangulo. Orasyon natin, meron na ho tayong 9 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ho ng katanghalian. Update pa rin po tayo mula sa may pambansang pulisya ng Pilipinas. Itong heightened alert status ng Philippine National Police lifted na raw. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero. Balik normal na ang alert status ng bansa ayon sa Philippine National Police. Sa pulong balitan sa Camp Crame, ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, bagamat ibinaba na ulit ang alert status, hindi pa rin ibig sabihin ito na magiging kalmado na ang pulisya, lalo pat naghahanda pa rin sila sa nalalapit na eleksyon. Matatandaan ay itinaas sa heightened alert status ang buong Pilipinas dahil sa posibleng rally at mass action kaugnay ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11. Lifted na po yun, sir, yung heightened alert po natin. At normal alert na po tayo noon, but it does not necessarily means na magre-relax na po tayo. We will be maintaining our aggressive and active security stance. Remember, we're still preparing for the elections at marami po tayo mga activities. Like I said earlier po, nagsisimula na po yung transport ng mga election paraphernalia at nandun po tayo nakatutok ngayon. And of course, yung addressing yung ating mga risk factors with respect sa ating security preparation for the midterm election. Una na ring pinabulaanan ng PNP na may police movement sa Davao kaugnay sa paghuli kay Duterte. Ayon kay General Fajardo, kung may paggalaw man sa deployment ng pulisya, parte lang ito ng simulation exercise kaugnay sa kanilang security preparations para pa rin yan sa nalalapit na eleksyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan humamaya ang update po natin mula po dyan sa may Davao City mga kabombo. Ito ho'y kasabay doon ho sa lumabas na impormasyon na hahalughugin. Ito hong pamamahay nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala bago ho niyan, siniguro nitong si Solicitor General Menardo Guevara na susunod ito sa utos ng Korte Suprema na magbibigay ng komento hinggil sa petisyon na inihain ng mga anak ng dating Pangulo na humihiling na maibalik sa bansa itong si dating Pangulong Duterte. Una lang ipinag-uutos ng Korte Suprema sa lahat po ng mga respondents ng petisyon na magbigay ng kanilang komento sa loob ng 24 oras mula nang ilabas ito at wala ng palugit o extension. Ayon kay Soljan Guevara, ang gobyerno ay nakahandang ipagtanggol ang mga naging hakbang nito laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung maalala, ibinigay ng gobyerno si Duterte sa kamay ng International Police o ito'y mas kilala sa tawag na Interpol. Kasunod ito ng paglalabas ng International Criminal Court ng arrest warrant laban sa dating Pangulo para sa kasong crimes against humanity. Kabilang sa mga respondents ng petisyon ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Interior and Local Government Secretary Genvic Remulla at Philippine National Police Chief General Francisco Marbil.
Samantala, mga kabomba Caster Nation, mamaya atin pong dadakuan yung mga kaganapan ngayon doon sa Davao dahil meron pong mga supporters dyan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama na po yung mga dayuhan na supporters ng dating Pangulo ay dumagsa po matapos ngang malaman po na ire-raid ng PNP ito pong bahay ng dating Pangulo. Mamaya balikan po natin yan sa pagpapatuloy muna ng mga balita. Oras natin, meron na ho tayong 12 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kumpiyansa mga lider ng mababang kapulungan ng Kongreso na unti-unti nang mawawalang takot ng mga may kinalaman sa War on Drugs campaign at maaari hong lumantad na mga ito para ilahad ang kanilang anumang nalalaman. Ngayon at nasa kustodiya na ho ng International Criminal Court ang dating Pangulo ay sinabi nitong si Deputy Majority Leader Paulo Ortega V ng La Union na ang mga dating takot na magsalita ay maaring magkaroon na ngayon ng kanilang lakas na loob upang tumestigo laban kay Duterte at sa kanyang mga naging kalyado noon. Idinagdag niya na ang pangunahing layunin ng kaso ay ang pagkamit ng hustisya para sa mga biktima ng extrajudicial killings. Ipinunto ng mamabatas at itong si House Assistant Majority Leader Jill Bongalon na limitado ang mga naunang pagsisikap na imbestigahan ng malugong gyera kontra iligal na droga ng nakalipas na administrasyon kaya't maraming biktima ang nawalan ng pagkakataon na makamit ang hustisya. Ipinaliwanag din niya na bagamat may mga investigasyon ay sinagawa sa Kongreso, kabilang na ang Quad Committee, ito ay naging daan lamang upang mabigyang liwanag ang pagpapatupad ng drug war. Binalikan din itong si Congressman Bongalon ang testimonya ng ilang personalidad, kabilang na ang kontrobersyal na si Police Colonel Jovias Penido na tumestigo sa Kongreso ukol yan sa drug war. Samantala, binigyang din naman itong si House Assistant Majority Leader Judas Sidre ng Tingog Party List na ang pag-aresto kay Duterte ay hindi isang uri ng panggigipit sa politika kundi isang hakbang patungo sa pananagutan para sa libo-libo manong mga Pilipinong napatay sa gyera kontra iligal na droga. Sinabi ng mababatas na maging ang mga bata ay nadamay at maging biktima ng mga pagpatay, ngunit halos walang naging hakbang upang makamit ang hustisya para sa kanila. Inalala rin niya ang sinabi ng isang dating hepe ng pulisya nang harapin ito tungkol sa lumulubong bilang ng mga napaslang na nagpapakita ng laganap na culture of impunity sa panahong iyon. Hindi na imbestigahan na maayos ang mga pagpatay at ang warrant ng International Criminal Court ang unang hakbang upang pananagutin ang kung sino man ang tunay na may sala. Samantala, kuha naman po tayo ng report mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senator Alan Peter Cayetano, binanatan din si dating Senator Laila De Lima matapos nitong sabihin na walang karapatan ng senador na mangaral o magturo ukol sa human rights. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Binanatan ni Senator Alan Peter Cayetano si dating Senadora Laila De Lima matapos punahin ng dating senadora ang kredibilidad ni Cayetano sa pagtalakay ng human rights at due process matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binigyan din ni Cayetano na malinaw sa saligang batas ng bansa na may karapatan ng bawat individual sa due process kabilang si Duterte. Iginit ng mambabatas ng due process ay dapat ipatupad sa lahat anuman ang kulay ng politika. Pinabulaanan din ng senador ang bintang umano ni De Lima na sinuportahan nitong extrajudicial killing sa ilalim ng administrasyong Duterte. Anya, hindi dapat gawing sandata ang human rights para sa pansariling interes sa politika. Pinuna din ng senador ang pahig ni De Lima sa isyu ng extrajudicial killings. Gate niya, hindi siya kailanman pumayag sa anumang pang-aabuso. Nagbabala ito ng pagtulak na iparesto si Duterte nang hindi dumaan sa tamang proseso ay maaaring maging mapanganib na president at gamitin laban sa mga kalaban sa politika. Let's pause and not think about sino ba yung binabanggit natin, we're pro o anti-Duterte, pero ano yung batas at ano dapat yung applicable sa kanya. At kaya nga doon ako nag-react kasi sabi ni former Senator De Lima, I'm the last person who should talk about human rights and due process. Pero ang nakalagay sa Constitution, every person, di ba? All, di ba? All. Nakalagay nga doon, di ba? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process. All. No person. Person po si President Duterte, person po ako, di ba? So, yun po ang problema pag nagiging exclusive, nagiging elitist ang human rights sa isang grupo o isang tao lang, para bang
pagka sinabi mo human rights, bawal ka daw doon, bawal daw tayo. Una nang sinabi ni De Lima na walang karapatan si Cayetano na magturo patungkol sa human rights. Sa katunayan anya ay dapat ding arestuin ng senador ng International Criminal Court sa paghimok nito sa madugong war on drugs noong administrasyong Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 16 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Update ho tayo mula sa may Palasyo Malacanang. Meron pong kumpirmasyon na ang Office of the President ang nagbayad doon ho sa chartered plane na nagsakay o nagdala kay dating Pangulong Duterte doon ho sa may Netherlands. May update dyan si Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ng Palasyo ng Malacanang na Office of the President ang gumasto sa private jet na sinakyan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte patungong sa The Hague, Netherlands. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, ang paggastos ng Office of the President sa private jet ay bahagi ng tulong ng gobyerno at commitment nito sa International Police o Interpol. Tumanggi naman si Castro ibunyag kung magkano ang ginastos ng pamahalaan sa nasabing aircraft. Una nang inihayag ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Lemuria na ang gobyerno ang nag-charter ng private jet para dalhin si dating Pangulo sa Netherlands. Batay sa ulat, ang Challenger Aero Corporation ang nag-asikaso o nag-facilitate sa nasabing aircraft. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Palasyo po, ang nagbayad ang gobyerno po. Ito po ay may kaugnayan sa assistance po na ibinigay natin sa Interpol. So sabi nga natin kapag hiningi po ang assistance, siyempre po dapat kumpleto po. Dahil kung wala naman po na ipoprovide na sasakyan para madala po ang dating Pangulo sa ICC, parang hindi rin po naging kumpleto ang pagtugon natin sa ating commitment to the Interpol. Magkano? Ang pahayag ni Secretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo at Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala natanggap na rin ng opisina ng Department of Justice ang 3 kaso na isinampa ng National Bureau of Investigation kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Go itong linggong ito. Ayon kay Director Jaime Santiago, nagsampa ng 3 kaso ng falsification ang kanilang pamunuan laban kay Alice Go at sa 11 low-rank employees mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ito'y kaugnay pa rin sa naging pagbili nitong si Go ng mga malalaking lupa at mga properties gamit ang mga peking Filipino citizenship nito. Nauna na dito ay bumuo ng isang task force Alice Go ang kanilang pamunuan na pinamumunuan ni Office of the Director Executive Assistant for Special Concerns, Attorney Yentil Malikad. Ayon kay Attorney Malikad, trabaho ng task force na tutukan ng mga kasong maari pang maisumite ng kanilang ahensya laban kay Go at magsagawa rin ng investigasyon sa mga rearian at mga sangkot pang tauhan sa kinakaharap na kaso ng naturang opisyal. Naritong bahagi po ng kanyang pahayag. Po siya ng Task Force Alice Go, na kung saan ang trabaho po ng task force na ito ay tutukan yung mga kasong pwede pang ma-file, mag-imbestiga at mag-file ng cases against Go Waping, aka Alice Go. So ito nga po, tuloy-tuloy po yung naging investigation ng NBI at kahapon nga nakapag-file tayo ng 2 sets of cases. Una, yung falsification case filed by the NBI Alaminos District Office. Yung kaso po na yun ay patungkol sa deeds of sale, sa pagbili at pagbenta ni Alice Go ng lupa na matatagpuan sa Suwal, Pangasinan. At mga grounds para sa isinumite na kaso ng National Bureau of Investigation. Update po tayo mula dyan sa bahagi po ng Davao City, mga kabombo. Kaugnay pa rin sa pagdagsahon ng mga supporter nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan sa lungsod ng Davao. Kasunod po ng lumutang na impormasyon na ire-raid itong tahanan ng dating Pangulo. May update po dyan ng Bombo Radio Davao.
Nagsidatingan ang ilang supporters ni former President Rodrigo Duterte dito sa kanyang bahay sa Phase 1, Doña Luisa Subdivision nitong lungsod upang makita ang sitwasyon matapos malamang allegedly may planong i-raid ng kapulisan ng bahay ng dating Pangulo na siya naman pinabulaanan ng Police Regional Office 11. Sa kabilang banda, sinabi ni Edison Peñalosa na di umano makatarungan ang naging pag-aresto sa dating Pangulo. Ating pakinggan ang pahayag ni Edison Peñalosa, isang organizer ng South Coast Buzz. Actually, ang punta lang talaga namin dito is to show support sa sitwasyon ngayon ni former President Duterte Digong. Galing pa kami ng South Cotabato. Kagabi pa, dumating kami dito, tapos kaninang umaga pumunta kami doon sa isang bahay nila doon sa Taal, and then after that resign kami na pumunta. Just to show support. Siguro hanggang mamaya na kami, balik naman kami kasi we do have such prayer rally na organized din doon. Just to feel and give boost sa mga Duterte supporter na hindi nag-iisa ng Tatay Digong natin. Salamat. Dagdag pa nito na sa pagbalik nila bukas sa bayan ng Coronadal, magsasagawa umano sila ng prayer rally, candlelighting na siya namang susundan ng unity ride na gagawin umano nila hanggang sa hindi pa makabalik sa bansa ang dating Pangulo. Samantala, namataan naman ang ilang mga dayuhan simula pa kagabi matapos umano nilang malaman ang balita. Ayon kay Richard Baroni, isang Amerikano na nakapag-asawa ng Pinay, na mali umano ang naging pag-aresto sa dating Pangulo. Sa kabilang banda, ating pakinggan ang pahayag ni Richard Baroni, isang supporter. It's wrong. I don't think it's right. I think this international agency is accusing him because of wiping out the drugs and killing so many people. He said, but it's not their business. This is the Philippines. And I read a story that the Philippines already backed away from that organization. I don't know, what is that organization called? ICC. Yeah. Philippines said, we're no longer under your jurisdiction. So where do they get the right to do that? I don't know who caused it. Was it the other side of the political party? Anya, epektibo umano ang pagpapatupad ng war on drugs campaign ng dating na walang karapatan at jurisdiksyon ang ICC na arestuhin at imbestigahan ito. Dagdag pa nito na sa loob ng 13 taong pagsasama nila ng kanyang asawa, napansin umano nito na naging maganda ang naging takbo ng bansa. Sa kabilang banda, umaasa naman si Mayor Sebastian Base Duterte na makikita pa nito ang kanyang ama habang ito ay buhay pa. Kagabi, Bombo Janices at mga kabombo, nung pumunta siya dito sa mismong bahay ng kanyang ama, dito mismo sa Phase 1 Doña Luisa, Davao City. Bombo Jen, how's that? Okay, yung presensya ng security forces dyan, kamusta naman, Bombo Danica? Wala, so far, Bombo Jen at mga kabombo, no? Kanina namataan natin ang ilang mga police mobile patrol na nagsidatingan dito, pero as of now, wala nang presensya ng mga kapulisan. Only ang doon na lamang sa entrance nitong subdivision kung saan nakatira mismo si dating Pangulong Duterte. And so, ibig sabihin yan, wala namang tension na nangyayari kahit papano? Wala, so far, Bombo Jen at mga kabombong, wala namang any tension, no? Mapayapa ngayon, at the same time, masyadong tahimik, no? And mamaya, may mga inaasahan tayong darating na ilan pa ng mga supporters galing sa iba't ibang lugar, no? Outside Davao City. Okay, maraming salamat. Ingat kayo dyan. At yan ang mula himpilan ng Bombo Radio Davao. Ito si Bombo Danica Baguio para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, pinapahintulutan na ng National Bureau of Investigation na mag-apply sa kanilang tanggapan bilang mga ahente ng ahensya ang kahit sino mang nagtapos ng kahit anong kurso at nakapasa sa board exams. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, kung dati ang mga tinatanggap lamang anya sa kahilingan ng opisina ay mga abogado at mga certified public accountant, ngayon ay maaari at bukas na po ito para sa mga board passer mula sa iba't ibang kurso ang maaaring mag-apply. Ngayon kasi ay patuloy na nagre-recruit pa rin ang ahensya ng mga bagong ahente para sa mga operasyon sa hinaharap.
Samantala, hinikayat naman ng direktor ang publiko na nais mag-apply sa kanilang tanggapan. Anya, marami pang bakante at tuloy na tatanggap ang kanila pong ahensya para sa bagong mga ahente na humuhulma ng kanilang opisina. Natin agents. Baka may kakilala kayo, abogado. Ngayon, dati, abogado, CPA ang pwedeng mag-agent. Ngayon, any course with board, yung course na may board exam, pwede nang maging agent. Nagre-recruit kami ngayon. Ongoing, maraming bakante. Maraming bakante. So, yung mga kaibigan nyo, kapitbahay nyo, kamag-anak ninyo, lawyer, or college graduate with board, pa-applyin nyo sa amin. Agi po yan ang pahayag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Sa iba pang mga balita mula po dyan sa may NBI, ang naturang ahensya nakatakda ng sampahan ng kaso ang mga trolls at mga vlogger na nagpapalabas umano ng mga fake news at dinudumihan ang reputasyon ng gobyerno ng Pilipinas. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Kinakalampag na ngayon ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago ang kanyang Cybercrime Unit at maging ang kanyang Technical Intelligence Division para magkaroon na ng case build-up at umpisahan ng isa-isahin ang mga vloggers at trolls sa social media na siyang nagiging sanhi ng pagkakalat ng fake news at maging ng mga maling balita tungkol sa Philippine government. Ani Santiago, sumusobra na kasi ang mga individual sa likod ng mga vlogs at komentong ito sa internet at nagiging kabastusan na rin ang nagiging pahayag ng ilan, lalo na kung patungkol ito sa mismong kasalukuyang administrasyon. Anya, totoong merong freedom of speech, ngunit sa kabila nito ang lahat ay dapat din umanong may limitasyon, lalo na kung ito ay patama na sa mismong pamahalaan ng bansa. Inatasan ko na ang aking Cybercrime Unit, ang aking Technical Intelligence Division na mag-case build-up na against these bloggers na sumusobra na. Fake news, kabastusan na ang pinagkagagawa. Meron tayong freedom of speech and of expression, but that is not absolute. No? There is always limitation. Sa kabilang banda naman, patuloy na ang pagpukpok ni Santiago sa kanyang mga tauhan sa ilalim ng Cybercrime Unit para aksyonan na ng tuluyan ang mga nagiging komento ng mga trolls at vloggers laban sa kasalukuyang namamahala sa loob ng bansa. Isa naman sa partikular na tinumbok na personalidad ni Santiago ay ang vlogger na si Maharlika na siyang bumabatikos at nagpapakalat umano ng mga maling impormasyon sa kanyang mga vlog. Ani Santiago, hindi na muling makakatapak pa sa bansa ang naturang vlogger dahil sa patong-patong na kasong kakaharapin ito kung sakali mang magbalik ito ng Pilipinas. Lahat din anya ng kanyang mga vlogs na napapanood sa bansa na siyang pawang mga tirada umano sa kasalukuyang administrasyon ay maaaring gawing grounds para makasuhan ng naturang vlogger sa ilalim ng batas ng Pilipinas. Pinupukpuk ko na ang aking Technical Intelligence Division, ang aking Cybercrime Division na umaksyon na. Sobra na itong mga yung trolls, yung mga trolls, sobra na, kabastusan ng pinagkagagawa. Meron isa, tutumbukin ko, yung Maharlika. Nandun siya sa Amerika, tira ng tira, tira ng tira. But then, ipinapalabas dito sa Pilipinas, right? Therefore, pwede siyang kasuhan dito sa Pilipinas. Ngayon, hindi na siya makakauwi dito kung siyang katutak na warrant na lumabas sa kanya. Samantala, nagpaalala naman si Santiago na huwag agad at basta-basta maniniwala sa kung ano ang lumalabas sa social media at maging sa internet. Dahil ito anya ay maaaring galing mula sa mga vloggers at trolls na anya ay pangunahing pinagmumulan ng fake news. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Mindanao, makinig
Makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna, kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Meron na lamang po tayong 29 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Bago tayo musad sa iba pang mga balita mga kabombo, update muna tayo sa ilan pang mga kaganapan, lalo ho itong inasahan po pag-appear itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Initial appearance po ito mamayang gabi mga kabombo. Makakausap po natin ang isa po sa mga accredited lawyer ng International Criminal Court, nagsisilbing presidente ng Center for International Law, si Attorney Joel Butuyan. Magandang araw po sa inyo, Attorney, at welcome sa Bombo Radio Philippines. Thank you for joining us. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever, and maraming salamat sa pag-join po sa amin sa Bombo Radio Philippines. Kabilang ho kayo, Attorney, dun ho sa 5 na mga Pinoy, na mga accredited na mga abogado ng International Criminal Court. And para na rin po sa kapatiran ng mga kababayan po natin, paano ho ba nagiging bahagi po ang isang abogado dito ho sa piling accredited lawyers para ho sa International Criminal Court, Attorney? Para maging mapabilang sa list of counsel sa ICC, ito yung mga abogadong po pwedeng humawak ng kaso sa ICC. Kailangan kang ma-accredit ng ICC. And ang minimum requirement para maging full list of counsel ay 10 taon na karanasan sa mga kasong kriminal, sa criminal litigation. So at least 10 years kailangan mo ipakita na humahawak ka ng masinsinan ng mga kasong kriminal sa iyong bansa. Kung 5 years naman yung experience mo sa criminal litigation, pwede kang ma-accredit na assistant to counsel. Sa ating bansa sa Pilipinas, 5 pa lang yung accredited out of mga 400 na mga abogado na nasa list of counsel sa ICC. 400 sa buong mundo, iba-ibang nationality. So mga 5 to 10 years na requirement. Required po ba na mga Pinoy din lang yung hahawak po na abogado dahil Pinoy po ang akusado at mga testigo kung sakali? Libre ang former president na pumili ng abogado, Pilipino man or dayuhan. So hindi siya hinuha sa listahan ng mga Philippine counsels na nasa ICC. Although, may practical purpose kung kukuha ka ng Filipino counsel kasi yung mga testigo, mga Filipino yung mga yan. Hindi ko ma-imagine na may ibang lahi na magiging testigo sa kasong ito. So, merong practical advantage kung kasama sa team niya ng defense counsel na may Filipino. Tapos meron ka pang ibang mga abogado who will work in your team for research, for formulation of questions, for investigation. And yung mga abogado niyon hindi na kinakailangang kasama sa list of counsel. Basta yung head ng legal team mo would be in the list of counsels ng ICC. Attorney Butuyan, may kumausap na po ba sa inyo para maging parte halimbawa po ng team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte directly or indirectly po, Attorney?
Alam mo, from the very beginning, 2016 pa lang, ako saka yung grupo ko ng human rights lawyers under Center for International Law, Center Law, we've been representing victims, no? So malabo na kami yung kukunin, and kahit na sabi sila na kukunin kami, talagang hindi po pwede dahil talagang ang advokasya namin talaga yung mga namatayan, yung mga nabiktima, no? So if ever na mag-ambisyon kami magkaroon ng participation sa ICC, we will participate as victims counsel, no? So kumbaga magkakalaban kami nung magiging abogado ni Pangulong Duterte. Paano po ba yung magiging step by step po sa paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, attorney? Ang unang hakbang na gagawin ni Pangulong Duterte dyan ay magpapa-appoint siya ng kanyang defense counsel, no? Dahil lahat ng prosesong dadaanan niya, prosesong legal. So after na ma-appoint niya yung kanyang defense counsel, maraming po pwedeng gawin ng defense counsel niya in behalf of the former president. Unang-una, they can file an application for interim release, no? Ito yung sasabihin nila na pwede bang hindi ako dito sa ICC Detention Center tumira muna, sa labas muna ako while ongoing yung trial, no? So yun yung isang pwede niyang i-file. Pangalawa po, pwede siyang mag-file ng motion, no, to question the validity of the warrant of arrest, no? Yung mga binabato nilang mga rason ngayon na invalid yung implementation ng warrant of arrest, well, I would suppose that yung mga yon po pwede nilang yun yung mga expected na mga argumento nila na ilalagay dun sa kanilang motion to question the validity of the warrant of arrest or the implementation of the warrant of arrest, no? Tapos, yung unang proseso ng gagawin ng ICC dyan ay yung tinatawag na confirmation of charges. Kumbaga dito sa atin, ito yung equivalent ng judicial determination of probable cause. Kasi sa atin, pag yung fiscal nag-file ng information sa husgado, yung judge will do a review of what was filed by the prosecutor to determine na talagang may probable cause. Yun yung judicial determination of probable cause. Sa ICC, yung confirmation of charges, ganun din yung gagawin ng yung judge, no? Yung pretrial chamber judge or judges. I-review niya yung charges na final ng prosecutor, and then sasabihin niya meron bang kaso, no? Kung may kaso, sasabihin niya this will go to trial. Kung sasabihin niya naman hindi ako sang-ayon sa final ng prosecutor dahil walang sapat na basihan, i-dismiss niya yung charges ng prosecutor, no? Pagkatapos nung confirmation of charges, yung kung ano man yung decision ng pretrial chamber sa confirmation of charges, kung hindi magugustuhan ni former President Duterte, pwede siyang mag-appeal, no? Pwede niyang i-appeal yung decision ng pretrial chamber sa appeals chamber, no? Ngayon, pagkatapos na maging final na yung decision sa confirmation of charges, pupunta na sa pretrial. Yung pretrial, yan yung pinag-uusapan yung, kumbaga, yung ground rules before you go to war, kumbaga, no? So, pag-uusapan yung ground rules bago mag-trial. Diyan yung i-discuss na yung mga, sino ba yung mga witnesses, sino yung mga, ano yung mga ebidensya, para walang surprises, no? Para makapag-prepare din yung magkabilaang party, no? Pagkatapos ng pre-trial, doon na mag-uumpisa yung presentation ng evidence. Okay. Medyo mahaba-haba po pala, no? Yung mga uusad pang mga proseso, attorney. Anyway, from time to time, muli ho namin kayong uugnayan, attorney, no? Para sa mga dagdag pa mga development habang umuusad itong kaso nitong si dating Pangulong Duterte. Maraming salamat. Ingat po kayo. Isa po sa mga accredited lawyer ng International Criminal Court, si Attorney Joel Butuyan, mga kabombo. Siya po nasisilbi rin bilang presidente ng Center for International Law. By the way, mamayang gabi, ano, mga 8 to 9 ng gabi, ay mag-a-appear si dating Pangulong Rodrigo Duterte para ho dito sa pre-chamber. Unang appearance po ito, kasama ho niya ang kanyang counsel, itong si Attorney
dating Executive Secretary Salvador Medialdea. So tutok lamang ho kayo sa Bombo Radio Philippines. Ihahatid po namin sa inyo yung ating mga mahalagang kaganapan mamaya. Kasama ho ang ating mga international news correspondent dyan sa may bahagi po ng The Hague, Netherlands. Oras natin, meron na ho tayong 15 minutes na lamang bago po sumapit or 20 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Update tayo mula sa Commission on Elections. Meron pong technical walkthrough na isinagawa ho ngayon ng Commission on Elections para ho dito sa mga server na gagamitin pagsapit po ng 2025 midterm elections. Si Bombo Isa Cotoner, nasa linya ho natin. Bombo Jenny, Bombo Ever, nagawa ngayong araw ng Commission on Elections sa kanilang Data Center 3 sa Yalap Service Party. Ang technical vote ang pagpupulong sa mga citizen arms, dominant majority at minority party, miyembro ng media para sa balik ko tayo mamaya sa linya nitong si Bombo Isa, mga kabombo. Pansamantala, update po muna tayo sa ilang mga development or siguro balikan na ho natin itong mga or papasukin na ho natin itong mga balita tinutukan po ng ating mga provincial station. By the way, oras yun natin, meron na lamang ho tayong 19 minutes bago ho sumapit ang alauna ng hapon. Mamaya, abangan po ang ilan pa mga development mula dyan sa may Commission on Elections habang binabantayan po natin itong papalapit na 2025 midterm elections. Dako tayo sa ating mga provincial report. Unahin po natin dyan sa bahagi po ng Ilocos region. Ilang mga Pinoy, mga Filipino supporters nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakabase doon sa Netherlands, nakatakda pong magtungo sa harap ng International Criminal Court upang ipanawagan na maibalik sa Pilipinas itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. May update po dyan ang Bombo Radio Vigan. Mamaya, abangan po ang ilan pa mga development mula po dyan sa Ilocos, o dyan sa may Bombo Radio Vigan, mga kabombo, bigyang daan po natin itong mga nakalap na impormasyon. Kasabay pa rin po nitong inaasahan pong pagtutugo ng mga Filipino supporters nitong si dating Pangulong Duterte na nakabase dyan sa bahagi ng Netherlands para tunghayan mamaya. Yan pong kanyang initial appearance dyan ho sa International Criminal Court. Pre-trial pa lamang po ito, mga kabombo, doon ho ay or batay doon sa inilabas na schedule ng International Criminal Court, babasahan po itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang mga rights, yung mga karapatan habang siya po nililitis ng International Criminal Court. And then maliban ho dyan, titignan kung siya po ang kikilalanin yung kanyang identity. Siya nga ho ba talaga si dating Pangulong Duterte, mga ganun, at ilan pang mga personal na mga katanungan humamaya. So, abangan po yan mamaya, and then of course ihatid din po namin sa inyo via Bombo Radio Philippines, kaya tumutok lamang mga alas 8 ho hanggang alas 9 ho ng gabi ay asahan po yung pagsisimula ho nito. Balik po tayo sa linya ni Bombo Isa Cotoner mula po dyan sa may Commission on Elections. Bombo Isa? Or Bombo Radio Vigan, balikan po natin ang linya ng Bombo Radio Vigan para pa rin po dito sa inasan pong pagtitipon ng mga Filipino supporters dyan sa Netherlands. Bombo Radio Vigan. Hindi ko alam. Okay, balikan po natin mamaya, mga kabombo, ang ilan pang mga development. At samantala muna, update po tayo sa ilang mga development pa. Tiniyak ko ng Department of Migrant Workers na mabibigyan ng kaukulang tulong ang lahat po ng mga siyam na seafarer na napaulat na naapektuhan ng chemical tanker at container ship sa may North Sea, sa may England. Ayon po sa ahensya, sa ngayon ay nagpapatuloy ang kanilang ginagawang pakipag-ugnayan sa mga pamilya ng nasabing mga Pilipinong tripulante. Layo po na sa hakbang na ito na mabawasan ang kanilang mga alalahanin sa panahon ng kanilang kinakaharap na pagsubok matapos ang insidente. Sa paunang impormasyon ng ahensya, 8 sa mga tripulante ay ligtas habang ang isa ay pinaghanap ng mga otoridad. Sinasabing huling namataan ng mga Pinoy na nawawala malapit po sa lugar na nasunog nang nangyari ang malakas na pagsabog. Patuloy naman ang pagsasagawa ng investigasyon ng mga kinaukulan hinggil sa nangyaring malagim na insidente sa kasalukuyan. Iniimbestigahan na rin ng National Bureau of Investigation ng mga vlogger at mga troll na nagpapakalat ng mga maling impormasyon at mga fake news sa social media at iba pang mga online platform. Sinabi po nitong si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, lumalala yung mga online attacks sa mga individual kaya gumagalaw na rin ang kanilang cybercrime unit at inaasang sa mga susunod na mga araw ay magkahain po ng mga kaso laban sa mga ito.
Okay, oras natin. Meron na lamang po tayong 15 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update po tayo sa ilan pang mga tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa linya ho ng Star FM Manila. Ito ho'y kaugnay pa rin doon sa inaasahan pong magiging trial laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May exclusive na interview ang Star FM Manila sa isa hong kilalang abogado. Itong si Attorney Tony Lavinia, kaugnay pa rin po dito. Pinayuhan ng isang law expert ang publiko na mas mabuting kumalma muna ang mga Pinoy, lalo na ang mga taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng pagkakaaresto nito. Sa eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila sa presidente ng Movement Against Disinformation at dating Dean ng Ateneo School of Government na si Attorney Tony Lavinia, maasahan umano na maayos ang magiging treatment kay Duterte sa International Criminal Court o ICC. Mayroon rin itong magagaling na medical experts, masarap na pagkain at nasa detention facilities sa isang magandang distrito ng The Hague sa the Netherlands. Advice ko lang, no? Kalma lang tayong lahat, di ba? Si President Duterte is being treated very well. Hayaan natin magsimula ang proseso, matuloy ang proseso. Baka tama kayo, baka ma-acquit naman siya, di ba? Ma-absuelta siya kung wala siyang kasalanan na ginawa. Samantala, magandang senyales rin umano pagdating sa usaping legal ng bansa ang due process na ibinigay ng ICC sa dating presidente ayon kay Attorney Lavinia. Sinabi nito na magiging halimbawa ito para sa Pilipinas dahil walang due process na nakamit ang mga namatay sa war on drugs o sa iba pang mga kaso, pero binigyan nito ang dating Pangulo. Ito may warrant. Matagal ang proseso. Alam mo ba na nag-start ang investigation 2018, 2019 ba nag-start? So 5 years ito, investigation lang. Di ba? Ang trial probably 5 years then. So bibigyan si President Duterte ng due process. And palakpakan natin yon. Good job Philippines para sa akin. I'm very proud of our country because of this. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ German Bolero para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga piita naman po sa Western Visayas, naka-heightened alert dahil po yan sa matinding init. Kaugnay yan, kuha po tayo ng pag-uulat mula sa Bombo Radio Iloilo. Naka-heightened alert ang mga piitan sa Western Visayas bunsod ng tumataas na heat index na maaaring makaapekto sa kalusugan ng mga persons deprived of liberty. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na may nakabantay na medical personnel 24/7 sa lahat ng kulungan sa reyon upang matiyak ang agarang tugon sa sinumang person deprived of liberty na makakaranas ng karamdaman dahil sa matinding init. Inatasan na rin niya ang mga jail facilities na magsagawa ng mga hakbang upang mapagaan ang epekto ng init, partikular sa mga kulungan overcrowded at may mataas na heat index. Binigyan din ni Solis na dapat natutukan ng health personnel ang kalusugan ng mga person deprived of liberty ngayong tag-init, lalo't nagiging mas madaling kapitan ng sakit ama na sa siksikang pasilidad. Kaugnay nito, inutos din ang inspeksyon sa ventilasyon at ang pagtitiyak ng sapat at malinis na supply ng tubig sa mga kulungan upang mabawasan ang epekto ng matinding init sa mga person deprived of liberty. Sa mga individual po na sa ating custodial facility ay closely monitor naman po dahil meron naman po tayong personnel in charge diyan na nagbabantay at nagmomonitor po ng kanilang medical condition po. And pwede po nila i-inform anytime of the day or night ang ating mga PNP personnel na nagbabantay kung ano po yung kanilang karamdaman para po mabigyan po natin ng kaukulang aksyon po ang kanilang pinapaabot sa ating mga pulis na nagbabantay po sa kanila. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetsanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Dating police report at sohong barangay kapitan sa isang bayan sa may Sarangani Province. Sinaresto matapos daw niyang pagbabarilin ng kanyang stepdaughter
na isa hong barangay secretary at meron ding 5 anyos o 5 years old na nadamay. Selos po ang tinitignan motibo dito. May update dyan ang Bombo Radio General Santos. Inaresto ang isang kapitan ng barangay Daan Suyan, Malapatan, Sarangani Province matapos pagbabarilin niya ang barangay secretary at kanyang pamangkin sa isang birthday party. Ayon kay Police Major Lloyd Levendy Caigas, ang hepe ng Malapatan Municipal Police Station, madaling araw nang dumating ang suspect na si Daan Suyan, Captain Elizalde P. Sigafo sa birthday party kung saan siya ay nasa impluwensya ng alak at binaril niya ang kanyang stepdaughter na kinilala si Teresa May Escalay na kung saan ito'y barangay secretary niya. Namatay ang biktima dahil sa mga tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Samantala, nasa ospital pa rin ang 5 taong gulang na si Mixel Ann M. Sigafo, ang pamangkin ng kapitan, matapos tamaan sa braso sa pamamaril. Na-recover ng mga pulis sa crime scene ang 4 fired cartridges ng caliber 9mm pistol, habang ang baril ay may magazine na may 5 buhay na bala. Ang isa sa mga pinanghinalaang motibo ng krimen ay ang selos, habang ihinahanda naman ng pulisya ang pagsasampa ng kaso laban kay Kapitan Sigafo ng frustrated homicide at sa Republic Act 10591 kaugnay ng Comelec Resolution 11067 sa gun ban. Merong inuman nung time na yon, tapos my birthday, so nagse-celebrate. Andun si Cap, nagiinuman, tapos umihi lang siya saglit, tapos yun na, nangyari na yung krimen. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Audrey Balabis para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bago ho tayo umusad sa iba pang mga international news, mga kabombo, nasa 300,000 mga trabaho raw maaari hong malikha at pakinabangan ng mga mamayan kasunpuan ng halos 200 mga strategic investment na sinertipikahan nito hong nakalipas na buwan. Ito ang sinabi nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna huyan ng kanya'y patuloy na pagsusubikap ng gobyerno ng Pilipinas na mabigyan ng makabuluhang mga oportunidad ang mga Pilipino para ho sa mas maayos at mas maginhawang mga buhay. Ayon ho sa Pangulo ng Pilipinas, nasa 187 na mga strategic investment ang kanyang na-certify na nasa linya ng renewable energy at digital infrastructure, maging sa food, security at manufacturing. Ang total investment value nito, sabi ho ng Pangulo, ay abot ng 4.6 trillion pesos. Kaugnay pa rin po nito, binigyang diin itong si Pangulong Marcos na sa pagdami ho ng mga investment ay makakatulong ito para mapababa ang presyo ng mga serbisyo at mga bilihin dahil yan sa kompetisyon. Beyond these numbers, what do they mean? What do these reforms truly mean for our people? Trabaho at serbisyo. Inahasahan po na makakalikha ang investment na ito ng halos 300,000 trabaho para sa ating mga kababayan. Bahagi po yan na pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo International News. Tinawag ni US President Donald Trump na isang promising hindi kumpleto ang naging kasagutan ni Russian President Pero hindi po naging kumpleto ang naging kasagutan ni Russian President Vladimir Putin sa isinusulong po nilang ceasefire deal sa Ukraine. Sinabi ni Trump na nais niyang personal na makausap si Putin para mapabilis ang nasabing pagsusulong ng peace deal. Sakaling hindi pumayag si Putin sa isinusulong nilang peace deal ay may tuturing itong isang nakakadismaya. Dagdag pa ni Trump na mayroong mga pinal na kasunduan ang natalakay kung saan marapat na tumugon na rito ang Russia. Magugunitang nagkaroon nga po ng pagpupulong ang kinatawan ng Amerika at ng mismong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky doon sa Saudi Arabia at inilatag ang 30 araw na ceasefire deal. Nagpahayag naman ng pagkwestiyon si Putin ukol sa isinusulong na peace deal kung saan sinasabing hindi ito pumapabor lahat sa Russia. Samantala sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, nagkaroon ng simpleng pagdiriwang si Pope Francis sa kanyang ika-12 anibersaryo sa kanyang pag-upo sa pwesto.
Nagdala ng birthday cake na may kandila ang mga medical staff ng Gemelli Hospital sa Roma bilang pagbati sa kanyang anibersaryo. Ayon sa Holy See Press Office na nakibahagi rin ng Santo Papa sa pamamagitan ng online na spiritual exercises sa Roman Curia. Ipinagpatuloy din ng Santo Papa ang kanyang respiratory therapy kung saan pinagpalit-palit nito ang non-invasive mechanical ventilation sa gabi at high-flow oxygenation sa nasal cannulas sa umaga. Sa isang buwan na pananatili naman ng Santo Papa sa paggamutan ay mas bumuti na sa ngayon ang kanyang kalusugan kumpara noong mga una hanggang sa 3 linggo na pamanatili sa paggamutan ng Santo Papa. Hindi naman matiyak pa ng Vatican kung hanggang kailan sila mananatili sa nasabing paggamutan. Bombo Business News. Sa ating business report, binalaan ng Department of Energy ang mga manufacturer at mga retailer ng liquefied petroleum gas na mayroong mabigat na kaparusahan kapag nasita silang nagbebenta ng mga generic at mga substandard na mga tangke ng liquefied petroleum gas. Sinabi nitong si Department of Energy Director Reno Abad na bawat paglabag ay mayroong 25,000 pesos na multa mula sa mga seller at mga manufacturer. Layon nito ay para na rin sa proteksyon ng mga consumer dahil kadalasan na nagdudulot ng sunog ang mga paggamit ng mga substandard na mga liquefied petroleum gas. Hinikayat din ng Department of Energy ang mga consumer na siya sa ating mabuti ang mga tangke ng LPG at tingnan kung walang mga singaw para maiwasan ang anumang sakuna. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabubukas Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages katulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Ang Bombo Mobile App, pwede po ninyong i-download yan via Google App Store at Apple App Store. At after po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan din ang ating mga provincial station gamit po yung kanilang sarili ding mga social media pages, mga kabombo. Halimbawa, dito po sa Luzon, sa mga kababayan po natin dyan sa may Northern Luzon, lalo ho dyan sa may Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan para ho sa mga taga riyan sa may Ilocos Region. Nariyan po mga kabombo ang Bombo Radio Dagupan, habang dyan sa may Cordillera Administrative Region, nariyan po ang Bombo Radio Baguio. Sa may southern area naman, sa may Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Of course, dyan pa rin po sa may Luzon area, maaaring din pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, sa gitna pa rin po na nagpapatuloy ng mga kaganapan sa atin pong bansa. Amin po kayong muling inaanyayahan na samahan kaming manalangin ng Orasya Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where
where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Punto launa na sa hapon. Welcome sa pagpapalagad sa Bombo Aray Zone 2 sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes. Thank God it's Friday, Marso 14 tuig 2025. Kakaroon sa aton sining The Vote Countdown. 59 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ni Bola Garimon Corman Bombot Shama Blanco Hover sa mga nagapahuna dalaguan karon nga mga balita. Pila ka mga eskwelahan sa syudad sa Iloilo gin pa half day lang bangod sang heat index. Sa iban pa nga talupang doon karon nga mga balita, Mayor Jerry Trenya sa handa nga magatubang sa Kongreso Pananglitan ipatawag bangod sa pagpakayo sa Iloilo Central kag Terminal Market. Driver sa motorsiklo nga nasagidan sa ambulansya sa Saragama himo i-blacklist ang Land Transportation Office 6. Kag kaso nga violence against women sa sulod sang una nga duha ka bulan sang tuig nagnubo sandig pa sa Women's Children's and Protection Desk. Governor Defensor nagpanawagan sa publiko nga mangin mahinalungon sa mga ginabasa kag ginapamatian online bangod sa mga nagalapta nga fake news. Muli ba talagkuan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Uto. Imbukan ang report check naton si Bombo Jomar Villa. Pila ka mga bulutuan sa malibot sa syudad sa Iloilo ginmanduan nga mag half day lamang bangod sa ginalauman mataas ini nga heat index. Sa mga kabataan nga daan medyo pigaw-pigaw pa ning ila sining nga mga immune system kag subong man hindi pa ni sila maka-tolerate sa tuman kataas ini o kung tuman iya kataas nga temperatura or heat index. That is why ngayon pakamayo na lang magpanigayon sa half day. Sa aton sinikaron nga mga kabombo, standby kay check naton ang follow-up report ko po naman sa kay Bombo Jomar Villa nga nagtutok sa mga bulutuan sa palibot sang syudad sa Iloilo. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Bombo Champ, nagpatikayon sang half-day class, no? Ang pila ka mga bulutuan diri sa may syudad sang Iloilo. Kasunod man din sa ginapagwa nga executive order ni Mayor Jerry Trenya sa dintigin tugyan sinis sa tagsa ka mga heads o kon mga principal sa syudad sang Iloilo ang status sang ila sining mga klase pananglitan nga maglabot sa 40 degrees Celsius, no? Ang temperatura diri sa syudad kag pananglitan kung magdangat naman sa 42 o kung 42 degrees Celsius, automatic nga ma-shift na sa modular learning ang ining tudlo sa kabataan. So isa dirigin pakingutan naton si Ma'am Leanne Dasmariñas, grade 2 teacher, no, sa Halandoni Memorial Elementary School. At the same time siya maning in charge sa disaster preparedness sa nga nasambit sining bulutuan. Tik mo nga bangod nga ra kita sa 40 degrees Celsius ang aton sining heat index subong sining adlaw. Nagpatikayon sila sang half day class ko sa din nag-starting ila sining kinang klase mga alas 7 sa aga kag hasta lang alas 11 sa kina sang udto bumutsang bangod sa sining mainit sining karon nga panahon. So dugin adapt nila ni, no, ang ila sining karon nga pagsunundan sang nagligad sining nga tuig nga may ara man sang
kanselar sang klase, no, ang iban siniti half day lang bangod man sa kasubong mabatsagan man ang kainit sang aton sining panahon. So may mga naghahambal ti paano na lang ang klase pagkahapon. May ara man sila gin patigayon sining mga module learning, no, kung sa dinti kun hapon kay ti kumo hindi nakabalik mga estudyante kay dra na gid ang peak, no, sang init mga alas 12 alas 2. So dapat ara lang sila sa ila sining puluyan. So may mga module, no, nga ginapadala sa ila nga muna ang ila sining ginaansiran kung anong mga lecture ang ginhatag sa maestra agud nga hindi man mahamper ang pagtudlo abi sa ila, no, sa bilog sining adlaw sa ila sining pagpadulong sa eskwelahan o kung sa ila man sini nga puluyan. So minado man ang natungdan nga ti mabudlay, no, ang sitwasyon once kon mainit ang panahon. Isa na sige nalantaw sining mga disadvantage o kon mga disbintaha kay may mga kabataan gali, no, sa nagligad sining tuig may mga na-record nga dugo ang ilong, no, kung sa aton sining termino bla nagkapambo bangod sa mainit sining panyempo. May ara man nga kabataan nga reklamo, especially mga magagmay grade 1, grade 2, grade 3 ang iban imbes kunong gapokus sa ila sining lecture, ang ila sining ginapukusan kung paano nga mala ang balha sa ila sining lawas, no, ti kisa kuno sunod diri kay Ma'am Lian, hindi makakonsentrate, no, ang kabataan once kun ara sa sulod sa eskwelahan at the same time kung mainit ang panahon. Although nga may ara man sila sang electric fan, ceiling fan, do mainit gyapon, no, ang dapyas sang hangin ti do kasubong nagadugang na gid ang kapaang, no, nga mabatsagan sang tagsa ka mga estudyante bubutsam kag dugang sinikani, no, bangod sa pampubliko sining eskwelahan ti hindi man hambal nga enough kid, no, ang mga electric fan tikis agid na baki-baki lang sa mga estudyante. At the same time bangod sa kadamuon bla, no, sa kabataan nga ginakater ting iban hindi naman malabot sa hangin, hindi naman maigo sang electric fan. So muna nga naga-cause karon sang disturbo man kag hindi tayo yon sining pagtuon sa sining makbataan bangod sa sining mainit sini nga panahon bumutsam. At the same time, no, dugang lang kay may mga palabot, no, ang manunodlo nga dapat sa kabataan mahimo man sila mag suksok sang mga komportables ding prampton, na kay daway man gid required nga mag-uniform gid kay sa nagkisasig ng taw nga nagapaginot, no, sa mga kabataan kay kung may luab na sa sulod may uniform pagid sa sagwa ti may mga best nga ang iban hindi makakonsentrate. So may mga gin-advise nga mas mayo nga magsuksok lang kun komportable sining nga panapton paranglitan nga ti magtaas na gid ang heat index nga tod sining mabatsagan diri sa baybahin sa syudad sang Iloilo. Aribla, no, si Ma'am Lian bumutsam sang interview diri sa Bombo Radio. Sa subong sir kay miara kita gina ang city naga sang heat index nga 40. So kami sir sa school sir ginasunod namon ang ginpanaog ni mayor nga memo nga kung mag-abot gani 40 ang klase ang heat index, so naga kami sa morning naga until ang class namon is 7 AM until 11 only. Then pagka afternoon nagahatag na lang kami sang alternative kami which is give kami sa mga activities and modules lang namin sir ginasend lang naman through GC. Bali ano ka budlay ma'am, makita mo man sa mga students sabi nga do naga suffer man sila sa kainit sa panahon. Tama gid sir, kay actually diri sa among kids mayara nga mga kabataan sir nga gadululugo ang ilong nila, like grabe kag especially sa amon sir nga area grade 2 grabe gid yang init, unlike sa may mga sir sa may mga tanom-tanom ang diri sa amon sir hindi gid magwantahan ang init kay gasungaw gid ang init. So ang mga kabataan ang tendency ang mga kabataan gadululugo ilong nila then gahililanat sila sir. So ginaano man
namon sir gapasalamat man kami kay mayor nga nagpanaog sa sang memo sir nga ma-half day ang klase para sa amo na sir ang mga bata hindi na mag-suffer sir sa kainiton sir nga nabatyagan natin subong. So makapekto ni ma'am sa pagtudlo more sa student mismo nga once kon grabe kainit ang panahon. Sa kainiton may ara gid sir effect sir kay hindi sila maka-focus sa sa ating nga klase then gaano na lang sila sa mga classrooms sir nga may mga sa classrooms nga may mga ni gani sir nga may mga electric fan nga tagduwa lang kabilog so hindi namon man sir nga imbes nga ma-focus sila sa klase mang isang ilang isang ilang balhas kag kaugalingon so maka-apekto gid sir ang init sa klase sir. Okay, so half day lang afternoon module no, the module. So anong siguro naton nga na-comply sila sa module? Yes sir, ginasigurado ginasnamon sir kay as a teacher sir ginalantaw namon nga nasabta na nila ang tanan ng mga module sir kag ginadulong man sa may GC sir ginasend Manila sir. Ang mga parents man mismo sir gasend sa mga MOV sir nga ang bata nila naga-answer sang module nga na sir. Oo. Say mo ma'am pila ka bilog student mo subong sir may ara ako sir 35 subong sir. Yes sir 35 sa classroom ko sir kabilog. So 35 na ma'am do medyo damo sa ko magtingog sa sulod. Yes sir damo good sir ikagang ako dan classroom medyo gamay-gamay sa kontolokon so kung sa amo ni nga kainiton sir grabe gid ang namon sir masuffer gid kami diya sa kainiton so kung hindi mag half day lang sir. So ma'am equipment bastante kamo sa electric fan or ano? Yes sir sa electric fan sir nag-donate ang mga parent man sir sang electric fan sir. Then mayari ko di subong 4 ka electric fan so okay man sir makasustain man sa ilang sir nga kainitan sir. Nabatian si Ma'am Lian ang grade 2 teacher at the same time ang in charge karon sa disaster preparedness sang Sarandoni Memorial Elementary School Bambutsam. So nakadepende ni kung anong sistema sang pagsulundan nga implement sang principal kay iban hindi ni Islama mayra man niya gani nga naga-implement sila sang half day class pero ang iban do mas ginapay prano ginahimo na lang last days kay kun alas 11 grabe na nakasakit ang igo sang init kay ting iban sini mapuli pa sila sining eskwelahan iban sini galakat bumutsam tiya mo nagkisabes nga nagadugang pagid ang init nga mabatsagan sa mga estudyante kun ini sila ang ara sa dalanon. Speaking sa modular minado man ang pila ka mga manunodlo nga ang iban sini way man ginasabtan sa kabataan na may iban nga nagasabat ang ila sining mga ginikanan pero ting masubo-subo sina kay sang ginapamangkot ang kabataan kun ano ang sabat ang iban do hindi kabalo pero may answer ang ila sining module so isa na kuno sa dapat nga i-enhance pagid kung paano nga magyahan ang kabataan lamang at matudloan kag hindi lang pagsalig sa ginikanan once kun magpatigayon na sang half day class ti kunaga face to face kag ang hapon amo ang modular learning bumutsam okay na sa una maobserbaran ta sa unang panahon mga tak na alas 11 alas 12 galakat kas dala Mr. Kapatiel way kapat sinilas subong alas 10 para siguro duga katin-katin kanas dalan bangod sa mainit sa nga panahon nga atod sa batsagan diri sa syudad. How's that, Bumutsam? All right. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Tikon sa mga medyo nakalampuwas na sa elementarya kag ginabalikan pa nga ti makaistorya kag makambal bala nga santuanay sang amon chimpo bisan ano katagiti isang init way man kami ginapapuli way man kami ginamanduan nga ma-half day lang ti 10, 20, 30 years ago lain niya ang chimpo to mo saton sini nga mga kabubo ikumparar nimo subong dako gid nga epekto man ining ginatawag sini nga climate change so may mga
instances nga hindi man naton sa tagsa na lang iya kag most of the time ipaanggid sa sadtuanay. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang gina-prioritize mo lang din naton ang health, safety kag welfare sang mga bumulutho, no? Hilabi pa ining mga kabataan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kung may mga iban pa iyang nga mga sahi sang pagtuon, just like sining mga ginatawag sinimla orang ginpatuman man sa tong tsimpo sang COVID-19, mga modular learning. So, pwede man naguro from time to time balik ang mga estudyante sa kasubong sina nga sahi sang pag-eskwela, but himuan tagid sa mga pamaagi man siguro, no? Nga kung pwede, kag mas labing maayo, hatagan gid sa nagakigong importansya ang face-to-face classes sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Mayara gani isang post bala si Monsignor Militon Oso, sinigid lamang, no? Nga gin-share taman sa personal account naton nga ti makatalandog sang Abanatyagon kag in a way makabukas sang panguna-una kag paminsaron sang aton sini iya nga mga kabumbo. Sa iya sini nga posto nga do kasubong sini iya nga binalaybay or kung diri tawgon sa bumbo ti ining analysis, no? Nga ti madamo pa kuntani na pahimo sini iya nga mga kwarto sa eskwelahan, napakayo nga mga dalan, mga proyekto nga mga pinuslanon, no? Kung hindi lang iya takaban sini mga tao sa gobyerno. Ti come to think of it sa aton sini nga mga kauturan, nga kung ang napartiniser para iya sa tagsa sini ka mga departamento, no? Just like Department of Education, abe, kag sa iban pagid sini iya nga dapat manhatagan sa nagakigo sini nga tamod, no? Madugay kag malawig na kuntani sini iya banwa nga natagan sa nasolusyon kag napreparahan ang tuman nga kainit sang panahon. Kasubong abi iya banwa sa butang sang air conditioning system sa mga buluthuan. Galing kiti pila na iya ka administrasyon ang nagliligad sa aton sini nga mga kabumbo. Mahambal naton nga daw pakulahaw kag daw kasubong for compliance only ang paghatag sang pagtamod sang mga opisyal sang gobyerno sa bahin karon sang Department of Education. Worst, nangin material pa ini agud iya nga mangin takaban ang mga tawo nga yara sinadra. Do you remember sa tong mga outdated pero mahal-mahal nga mga laptop? Nadumduman ninyo sang tsimpo nga mayara sang kalamidad, bagyo, may mga nagkalarumpag sini nga bulutuan, kag didto nagpakita gid iya sang kamaturan, hamakon sini ninyo banwa, konkrito ang bulutuan, pero iya sini iya nga ano ganinang tawag, mga pundasyon, parilya, no? Hindi gid ako well-versed sa bisa construction, no? Pero balayan niya sini, Diyos mio, Marimar, kung ang kilala ko pa, kawayan, iya bumbumel. Ti hamakon nyo na kung ginahatagan lang sang nagakaigo nga pagtamod, kiti gusto taman bala makaproduce sang mga professional sa aton sini nga mga kabumbo. Ti why not hatagan naton sang mas labi ining pagpundo karon iya sa mga public schools naton, agud giti ang mga estudyante sa aton sini mga kabumbo mayara sang nagakaigo sini iya nga hulot, agod nga mapadayon kag wala sang untat-untat ang ila sini iya nga pagtuon. Ti sa iban gani banwa iya nga lugar,
Hamakon mo na sa dalom na lang iya sang paho kung si Monsignor Milito uso pa. Sa dalom na lang iya sang paho nagaklase. Ti subo nga kainiton sang chimpo, do you think nga makaklase pa sa dalom sang paho? Bisan may shade inatuod, pero ang heat index naton tuman kataas, ang kapaangon tuman kataas, hindi man sa gyapon makakonsentrar ang mga learners sa ila sini nga klase bangod sang tuman kapaang kagkainit sang chimpo. Oh. Sa puluyan siniiya kung magpauli ang bata, magkanto naman kita sa modular learning abi nga ginatawag sini Banwa. Timayo lang na kung mayara sang makahatag sa nagakaigo siniiya nga importansya kag chimpo para nga tudluan ang mga kabataan. Pero ang nagakalinabo ginahulat pa ang lasingko tubtob lasay sa kasisidmon, hulaton pa ng ila sini nga mga ginikanan kag amo iya, no? Bangod man iya sa kakapoy, halin sa trabaho, ang iban siniti mas maayo iya kon na resistensyado kag mas makapalawig pagid nga kapoy ka nas trabaho, pag abot mo sinyo balay, tudluan mo pagkapainsindiho ng imo siniya nga mga kabataan sa ila sini nga klase nga kung tani matun-anan nila sa face to face o galing kay ti bangod sa tuman nga kainit gin-cancel naman. Ti kung kaisa na bangod man siguro sa kakapoy kag luyag naman sang ginikanan iya nga magpahuway, sila na lang masabat sa mga assignments or kung ano dira ang ginpadala sa bahin karon niya sa modular learning para nga makadigamo pa, para makapanyapon kag makapahuway-huway. Ti ang bata mabalik sa eskwelahan, may sabat ang iya siniiya nga mga tinun-an diraw ko niya sini nga libro, pagka the next day nakasabat, may sabat tuon, pero hindi yaman maintindihan kay hindi siyang nagubra. Hindi bla? Kung gintutukan kag ginpasulabi kag ginkalimtan lang anay ang pagkuot sa kaban sang gobyerno, siguro laban-laban gid bisan amat-amat lang sa kadugayon sa aton sini nga mga kabumbuti. Siguro mga public schools naton sini Banwa siguro subong basi kon may mga air conditioning system na. Ugaling nga mo lang sinay sa aton sini mga kabumbo. Anong ulihi gani nga eleksyon Bumbumel? 2022? Amo nang ulihi nga eleksyon? 2019, 2022? Sa aton sini nga mga kabumbo? Kadto ka bala kay ginahimo nga mga polling precincts ang mga public schools? Kung hindi gubaon ang mga plungkuan, tuktukon iya ang mga grills. Tapos padrudagan lang sa sining antes magbukas klase bla na ganito tawag nila task force obra, hindi task force obra, inang brigada eskwela. Di okay man tani ina nga may mga blue brigada eskwela, pero kung hatagan sa nagakigo sini nga labing importansya ang edukasyon, dako na kung taning improvement nga nahimo sa aton sini nga gobyerno sa mga public schools. Ay gasto ko na iya sa public school, ang natutukan ko na iyang public school kay mabakal pa kuya ko yung kay helicopter. Para nga kampanya ko ako sa ibang lugar, hapos lang ko yung mag-travel. Di ba? Nga hatagan ko ginaya sa pagtamod yang mga public school daw, damo na karon maalam da kay makatuon sila sa Mayo, karon way na ko intuon, karon way na ko ya sa tipunon kag hatagan ka ayuda. Realidad sa aton sini nga mga kauturan. 22 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Tutukan taman ini karon sa aton sini nga mga kabumbo, ining natabo dito iya nga pagpatay sa Boracay sa isa iya ka kung ko magsala, isa ni siya ka Slovenian national nga nasapuan na lang iya nga nagapanimaho to sa isa ka hulot pulo pasensya sa mga nagakaon pa nga wala sang panapton sa aton sini nga mga kabumbo.
dako man ini karon sini iyang makabig naton mancha sa imahe sang Boracay Island nga ti amo iya karon santo sa latest banwa nga information, no? Kag sa aton sini nga mga opisyales nagapabilin iyang Boracay Island bilang safe travel destination. Sa aton sini nga mga kabumbo, safe travel destination may nasapuan to yang foreign national Slovak tourist sa nakaligad sini nga Merkules sa abandonado sini nga chapelo. Why na sang kabuhi iyara na iya sa state of decomposition. Rason nga ti dito nakaga nanotisyaran nga may nagapanimaho sang natukiban sini nila half naked, why isang pang idalom sini iyang bayo abi or panapton, may isang pangidalom nga panapton, may stab wound sa iya sini iyang tiyan, kagang iya sini nga wallet missing. Sa aton sini karon nga mga kauturan ti as per initial information gani sa aton sini makabumbo Marso 1 isla nag-abot Boracay mo, no? Kag ma-attend lang tani ini sang wedding sang iya sini nga Filipino friend. O galing sang nakaligad sini nga Lunes, dito nakagindeklara siya ang missing. Kag Miyerkules na sang nasapuan matapos gini ang nagpanimaho. Daway pa sang dinahom-dahom diri karon banwa. Lunes pa ini natabo, Biyernes na kita karon anong ginahimo sa aton sini mga opisyales. Ginapanawagan naton dira ang Regional Office 6 nga turutumukan niya man kag propitkon niya man tong ring the bell sang Provincial Director, lakip na sang Chief of Police na nasakupan sining area of responsibility kung sa diin iya nasapuan ining Slovak tourist nga si Mikaela Makova sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Oras naton 26 minutos na kaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang paginsining nga mga balita kag impormasyon. Mayor Jerry Treñas preparado kuno nga mag-atubang sa konseho or kung sa diin man pananglitan ipatawag kag husisaon sa sining pagpakayo or pagpatukod sang bag-o nga Central kag Terminal Market. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. 1, 2, panalo! Natanggap na ang mga premyo ng mga Grand Draw winners. Natanggap ko na ang 70,000 na cash na aking napanalunan sa tunay at walang hocus-pocus na 1-2 panalo part 20 promo, araw-araw, baldi-balding pa-premium na may cash kasiyahan pa. Kung saan ihatid ito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng katatapos na Grand Draw noong Enero 4, 2025. Ito ay matapos mabunot ng aking entry bilang second prize Grand Draw winner sa regional prizes sa Visayas. Ako si Samuel Maalam, 59 years old, at taga Purok Malabi, Barangay Tunghaan, Mindanao, Cebu. Hindi na masusukat ang kaligayahan ko sa perang natanggap ko dahil makatulong ito sa pamilya ko. Ang halagang natanggap ko ay gagamitin ko na pambayad at sa kuryente at pati rin buo ng maliit negosyo para sa aking pamilya. Ang nagdala sa akin ng tagumpay ay ang NX3 console na ginagamit ko bilang proof of purchase. Maraming salamat sa product sponsors Bombo Radio at Star FM sa inyong taos-pusong promosyon at papremyo. Sa mga nakikinig at nanonood ngayon, hinikayat ko nga kayo makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube at live streaming at iba pang social media accounts ng Bombo Radio Cebu. Basta Radio, Bombo, number 1, Star FM. It's all for you. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga maging inyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at the Plaza. Kaupo ng Rock Station Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton kinakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa dalan, importante ang speed bumps. Amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix ang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon,
Mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon ug malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka Sa nakaligad sa takna sining alauna Philippine Standard Time, balik na diri sa pagpangalagad sa bomwaray sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Mayor Jerry Treñas nakahanda nga magatubang sa konseyo pananglitan ipatawag bangod sa pagpakayo sa Iloilo Central kag Terminal Marqueta. Mga balita man sa Iloilo City Hall, akip na sinadri istoryahan naton driver sa motorsiklo nga sa gairan sang ambulansya dito iya sa Banwa sang Saraga. Mahimo kuno nga i-blacklist ang Land Transportation Office 6. Siya na nasa gairan, siya pa i-blacklist. Pero check tanay, balita ni Bombo Angel Tan sa Iloilo City Hall. Bombo Angel, please go ahead. Nagapasiguro diri Bombocham si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga handa nila atubangon sa bahin sang Kongreso ining pananglitan abi nga mag-escalate ining movement sang isa ka senatorial candidate nga naghambal nga ipatigayon niya or i-push niya ang congressional investigation regarding diri sa privatization sang Iloilo Terminal kag Iloilo Central Market Bombocham. Sa interview natin diri sa Bombo Radio kay Ms. Joy Pantilaga, ang spokesperson ni Mayor Jerry Treñas, iya ginapahayag nga ang alkalde mismo naghambal nga handa nila atubangon kung ano man sini kung maglabot kidman sa Congress ining move para sa investigation sang pagpakaayo sang duha ka merkado. Suno siya kaga nagpanindugan ining Iloilo City Government nga nag-agi sa insakto nga proseso, legalidad ining pagpasar umpisa pa lang sang sining privatization o kung pagkaayo sang duha ka mga merkado Bombocham nga tinagagi kuno sa may konseho, nagsunod sa public-private partnership ordinance kag sa mismo sa layman kag hambal ni Ms. Joy Pantilaga nga nangin transparent sila ever since man nga nagumpisa ining pagpakaayo sang duha ka mga merkado Bombocham kag nanindugan ini sila nga wala sang mga vendors nga registered nga ma-displace man bangod abi sa sining privatization o kung pagkaayo pagpanami gani ang term diri ni Ms. Pantilaga Bombocham kay ang klaro diri nga matabo nga ang dalom nga porsyon sang Central Market kag Iloilo Terminal Market dira mapwesto ang mga vendors kag ang iya sa ibabaw amo ni siya ang iya sang SM Prime Holdings nga ti sila gid ni ang nagpakaayo sang duha ka mga
merkado publiko bang mo siyam. Pero with this one, sa gihapon na maayo na kag ginapwesto nila, naplastar nila sang maayo ang mga vendors kag paidalom na sa mga trainings kuno para nga ti pagka once nga by this first quarter sang 2025, once nga makasaylo ang na ang mga vendors, mas may improvement na sa pagkapot nila, sa pagbaligya man nila sa abi pagplastar nila sang ilang pwesto sa bahin sang duha ka mga merkado bombot siyam. Pamatentab lang kabahin diri sang nangin na pahayagman ni Miss Joy Fantilaga sa aton interview. Nakalabot na ini sa alkalde naton sa kay Mayor Jerry Treñas ang ining ginpagwa nga statement sa isa ka senatorial candidate no nga paimbestigaran ang ginapatigayon subong redevelopment sang aton nga Iloilo Central kag Terminal Market. Okay. Well, sa bahin niya sang alkalde, handa siya no nga mag-atubang sa Congress, handa ang syudad nga mag-atubang sa Congress if needed. And we are confident no nga ang ini nga partnership was made in the best interest man niya sang mga pumuluyo naton diri sa syudad sang Iloilo kay tiginabalanse naton ang development no with the protection of course ng local vendors. Just to give background sa aton sini nga mga pumuluyo, ang redevelopment sang Iloilo Central kag Terminal Market nagsunod niya sa Public-Private Partnership Ordinance kag sa national law no. Kag ang ining proyekto before ini ginumpisahan may mga series of consultations no with the market vendors, sa aton nga mga ordinaryo nga tawo, sa mga barangay leaders, sa business community kag ginsuportahan ini and even unanimously approve ini siya sa Iloilo City Council because it promised better working conditions no kag pag-improve giya sang market environment naton. Kag kita diri no sa Treñas administration ang tanan nga mga programs, tanan nga mga project transparent man kita kag iniya ang ining mga ginahimo naton para man niya sa general welfare sa aton sini nga mga pumuluyo. Also, I'd like to point out no ang ini nga market dito nga ni siya sa duha ka sections no. Okay. Ang isa magapabili ni siya under sa management sang Iloilo City Government. Ang tunga amo ni siya ang iga operate sang SM Prime no. Kag ang SM Development Corporation amo ni ang ila lang niya nga i-manage only the portion under sang ila nga iga-lease no nga kag ging grant ini siya in exchange for building a modern safe kag sustainable market. Kay part ini siya sang aton nga public private partnership. Hindi ni siya nga pribado lang kay PPP ni siya no. Kung makita mo ang structure, ang mga atop nagatulo ang hindi gidya manami ang sanitary condition. So while ongoing ang aton nga pagpatigayon sa redevelopment sa aton nga mga market, giman ang training sa mga vendors naton para nga pagsulodan nila moderno ang aton mga markets, sila nag-step up man, upgraded man kumbaga ang ilang mga skills para nga aligned kita sa modern market kag ang aton nga mga vendors nila upgraded man with their skills no. Gintudloan na sila kung paano ang branding nga ginatawag no kag kung paano gid nga uyat sang negosyo. Nga matigayon ang inauguration this year 2025 sang Iloilo Central kag Terminal Market. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Miss Joy Fantilaga ang spokesperson ni Iloilo Mayor Jerry Treñas. Bukasan ni sa Mayo or makatransfer na sa Mayo ang mga vendors nga may mga ipatawag pa sa Kongresaw? Ano sistema? Ano plastada? Kay Bombo Cham do this last week or this week lang may isa ka senatorial candidate nga nagbisita diri pala sa may
Iloilo City nga nagpabutyag man nga balinya with this one ginapanuhan niya kay ti naibaluan nga may mga reklamo sa gihapon kuno nga about sini sa mga posibleng very budlay or makwala na lang to yes pangampanya Jel sang una nga problematic ang Iloilo Terminal Market kay Iloilo Central Market nagkanto sa di ka naghambal nga kung anong medios posibles nga mahimo niya storya kuris-kuris sa mga politiko. Pero with this one confirm gyud man to Bambot Siam amo nang initial gani kuno nga by this May Hambalimir Trenyas makasaylo na ang mga ining mga vendors sa duha ka merkado publiko kag tiinguan gid ni kuno sang mga contractors nga madungan as much as possible ang central kag terminal market para nga maunahan gid ni kuno cluster Bambot Siam kay ti ang mga ginpakayo sang syudad or ang city government ang nag-in charge sa pagpakayo do medyo mauli-ulihin sila kuno Bambot Siam kay may mga bidding process pa. Unlike driya kuno sa iya sang central kag terminal market nga private ang nagapakayo kag mas madasig kag wala sa mga procurement process nga maagi pa sa government Bambot Siam. Ano tuluwat Jel? Ay ko kakwa gidaw? May sino mapabiding? Ang mga kwantibla Bambot Siam ang mga merkado publiko bala nga ang city government nagpakayo bala. Okay. All right. Amo na. Sige, bantayan ta pagid ano sining mangin dugang man nga update regarding diri sa mga merkado publiko diri sa bahin sang Iloilo City. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tanbaw. Dayaw kuman sa inyo Sa una sang problematic ang Iloilo Central kag ang Iloilo Terminal Market nagkanto ko muna kay magambal nga ipatawag ko na ko sino mayor nyo kay patubangon ko na nga nagamuning sitwasyon niya. Ano kay pinakayo na subong kag pipilagi lang reklamo malo nyo ipatawag. Do maekstro kumumbuhumela. Amo ginam lang abilidad. Sa mga politiko wala tupa. Ay nano kuminyo ko unang play mo yung Rosillo Malay ito. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan, amo na, notisya rin yung pagibla sa dason sini nga mga inadlaw. May makanto pagilade, nga mga nagapapili senador, tapos mangita na sila sa problema, kag do kasubong bla sila ka dumabulig, ba? Hinugay, ako sa aton sini nga mga kabumbo. Oras naton 51 minutos na. Doga tras ko yan. 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko ni si Bombo Pauline Piliora anong plastada sini. Ang driver na ganito sa motor na sagidaan. Siya pa yang i-blacklist sa LTO. Galing kay nakita ko ni sa video. Why sa helmet Bombo Umel? Kasi why na helmet? Why pa ni lisensya? Bombo Pau sa report, please go ahead. Bambot Siam nga himo nga ma-blacklist direng driver sang motorsiklo nga nasigidaan sa nga nagawangwang nga ambulansya may sakay nga pasyente dira sa bahin man sa barangay poblasyon Ilaya Zaraga Iloilo kung sa diin makita sa kuha sa CCTV camera sa nasabit man nga banwa nga dumadasig ini papadalagan man sa ambulansya sang Leganes MDRRMO bangod man may ulod na ini nga pasyente Bambot Siam kag inugdulong na ini kuntani man sa ospital kag ining driver man sa motorsiklo sing ini silang linya sang dalan kag dong ulihin ini siya nagbalikid ang test magliko sa aton gin pakikangutan pero good thing nga wala man nadala sa ang driver do gamay lang nga pagsagid man sa iya kad sa aton diri nga natigayon nakapag-umutan si Attorney Gaudioso Geduspan ang Regional Director sa Land Transportation Office 6 ang sunod diri sa iya ang ambulansya or any emergency vehicle is priority sa dalan especially kung may mga unod na gid ini nga pasyente kag may pakaduan nga respondehan Bambot Siam sa plastada nga kung mapasaka abini sang kaso kay initial information nga nakuha naton dito sa bahin man sa Zaraga Municipal Police Station nga nag-areglohanay na lang ni ang duha kang driver kag mansig pa kayo na lang inisan nga Salakyan Manila nga na damage man sa nasambit nga vehicular accident. So kung mapasaka diri sang kaso ang motorsiklo kung driver sang motorsiklo
batok sa ambulansya kay reckless driver o kung reckless driving batok man sa ambulansya, i-assess kung may sufficient nga warning ining ambulansya man given sa plastada kay di may unod nga pasyente dito that time mga ambulansya Bombocham, so i-assess dira sang Land Transportation Office man, specifically man driven sa bahin man sa Zaraga PNP Bombocham, apang kay kung sa civil aspect abe sa bahin dito sa driver ng motorsiklo subong man sang ambulansya kung mag-areglohan ay naman ila naman diretsyo ya Bombocham. Apang kung dali naman niya sa bahin ng LTO kag mabalaan dito nga wala siya bitong lisensya kag makita man dito sa may CCTV footage nga waay ini siya sang helmet, which is amo gini ang pinaka vital man sa isa man ka driver sa motorsiklo Bombocham. So manhimo diri nga ma-blacklist ini siya sa LTO man o sa Land Transportation Office kung wala ini siya sang lisensya kag given nga amo to ang plastada nga nadala siya sa emergency vehicle, which is amo gini dapat ang priority sa dalan. Kag basic knowledge sa isa ka driver man nga kung may mga emergency man abi sa dalan nga may mga salakyan, automatic pahigad dayon pag unahon nga palabyon ining mga emergency vehicle. So dito sa pagkikangutan naton ang Zaraga Municipal Police Station kung may-ari ini lisensya, nakabutang lang dito Bombocham sa ilang record ng estudyante ini, so wala ma-confirm kung hindi mo na may lisensya Bombocham. So siya na namin nga estudyante, student's permit lang inauyata niya? Hindi Bombocham, kay ginathag man naton kay Police Captain Dandy Elalto kung ang namin nga student license, hindi ko na Bombocham, estudyante lang gid ang naka-statement dito sa record. Tiko na mong lisensya yan lisensya guro kay tatay kag kay nanay nga nay tay mamotor-motor ko anaya. Amo ko ring dalaya nga lisensya? So sa civil aspect Bombocham, depende naman niya sa ila kung maareglohan ay sila. Kung nag-okay naman to sila kag hindi naman niya magpasaka. Kaso ang isa kag isa man to abi sa ila, specifically ang driver bisang ambulansya, kung siya man mismo sa driver sang ambulansya, so okay na kasi nag-areglo na sila. Pero kay mangayo na diri song blatter report ang Land Transportation Office 6 Bombocham sa Zaraga Municipal Police Station, tanawon dito i-assess nila kung kumpleto inibala sa lisensya kag mga necessary permits man ang driver. So base mahimo nga manabat man ini siya administrative aspect naman niya kay amo niya ang katungdanan man sa Land Transportation Office. Para dali kay Regional Director Gaduspan, Attorney Gaduspan Bombocham, nga isa iniya ka kumbaga pag-display man abis ang disiplina sa dalan. Kay kung ikaw mismo nga motorista o kung driver, kung knowledgeable enough ikaw sa mga simple lang nga rules o kung traffic laws man abi mo Bombocham, ang mga amo nga bagay, basic na lang nino nga mga knowledge man, especially nga antes ikaw magliko, tanaw ka dayon o kung tanaw ka danay sa imo manlilikuan, kag subong man sining kung may mga emergency sa dalan, hatagan mo gid i-give boy ikaw kay di na mas nagkakinahanglan kag priority ini sa laya Bombocham. Sunod diri pahanumduman nga sa mga driver nga i-rehistro gid ang motor sa mga amo nga case kay sunod diri kay Attorney Gaduspan 250 pesos ang pag-register abi sa motor man Bombocham. So isa hindi man kapag display sang role maging kumaga maging role model na ining natabo Bombocham sa dalan man dira sa poblasyon ilaya sa natabo man nga insidente. So i-assess ano niya pagmarehistro sang mga motorized vehicle sa mga tag-iya, individual responsibility ini Bombo Pauline, no? Kay kung hindi ikaw isa ka responsable nga tag-iya abi sa motorized vehicle, pagusto kay kung imo sining parehistro, kung hindi, pero kung hindi ni siya marehistro kag ma-involve ikaw sa anuman sining say isang vehicular accident katulad siniti dako gini nga palamanog kag hindi lang palamanog sa lawas, bukol man kag problema sa magtimbang sining bahin sa nakabunggo kag sa mabungguan. Kag subungan mo Bombocham, nag-istoryahan ay man tinuna nakakuha man kita information kay Attorney Gaduspan. Ngayon mga waiver bala nga ginahatag bala sang mga ginabaklan sa motor, ginakuhaan sang salakyan, hindi na siya allowed ang mga waiver Bombocham. Ngati amo lang di danay i-present mo kung maagi ikaw sa LTO Bombocham, hindi ginaya pwede sunod kay Attorney Gaduspan. Gina-encourage gid nila kag amo gid ang requirement ka kung magkuha ikaw sa lakyan iparehistro gid gilayon ang imo nga motor
para wala isang rimalaso man abi nga matabo man abi sa dalan. Kung for example lang biti tawhay imo ya ulo imo nga utok kung mag-drive ikaw dara sa dalan bumatsyam. So sa plastada diri subong sang driver sa motorsiklo kag sang iya ni nga kung ano man di iya nga panabdon man. So diri na niya i-assess sang Land Transportation Office kung magipag-angot ini sila ya sa Zaraga Municipal Police Station. Kaya nakita man ni personally no ni Regional Director Geduspan ang video mismo. So i-assess nila bumbutsyam ang natabo man nga aksidente. Pabati naton ang interview naton kay Attorney Gaudosio Geduspan, ang Regional Director sa Land Transportation Office 6. Well, nakita tama no gawang-wang ng ambulansya, and despite the warning from the ambulance, though nagliko lang yung gulpi ang motorsiklo, and damo nga nabungguan sa ambulansya. And para sa ato, no, by way of regulation, ang ambulansya kag other emergency vehicles, hindi lang ambulansya. Priority na sa dalan. Priority na sa dalan because they are emergency vehicles. No? Apparently, no, the way I see it sa video, wala lang yung bungog to isang motorsiklo, no? Kaya lang no? Fortunately, wala sa man, no? Doon na igo lang to yung front yung wheel, nagkabog, itong tumbang motor, kag siya ganit katindog pa. No, so very lucky ang bugwilas itong tao to, no? Kaya kung ihigat, siguro 2 to 3 inches closer to laban statistics nito siya, no? Butang tabi attorney, palayo lang for example na ano dito sabi ni Igo dito siya tapos may karagato nga pasyente ang ambulansya ma-held liable ay nga driver sa ambulance or ang ambulance apisar nga ang plastada. Pwede ko. Ilang taon ka, no? Kung anong ginuburas ang ambulansya, anong pasyente sa loob. May mga sufficient lang siya nga warning. So, these are emergency vehicles na dalawa na pasyente sa ospital o sa palabulunan lang kundi enda, no? So I don't know if you can hold liable the driver, no? Kaya bambasa request ang driver, no? Para sa konti, I don't know. Dapat there is a bit of recklessness in emergency situations, eh. Kag mo na ganing may mga warning na sila, may mga sirens na sila because to warn everybody na maagi kami kag emergency ang amon nga situation. So I don't know if that can be taken against the driver of the ambulance. Pao? Bubutsyam si Attorney Gaduspan sa Land Transportation Office 6. Ano tinga ako nung ay posible ma-blacklist ang driver sa motorsiklo? May ginhambal siya sa punta. Ikaw na lang ang hambal, Pao? Ano ang balya? Mahimo ma-blacklist Bombotsyam if ever nga ma-prove dito nga waay ini siya sa mga necessary permits Bombotsyam kag tiamo to ang plastada ti sa ilayang opisina sa ila talatapan obrahon Manila ang ilang role kay wala man ni sila gauntat sa pahanumdom sa mga motorista. All right, sige. Salamat kid Bombo Pauline. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. May mga pagsulundan kita mo, dapat kung nagamaniyo ka sa motorsiklo, masukso kagid sa helmet. Sa dalan, sa aton sinima kabombo, bisan ano gani iya ka traffic, nagapahigad gina mga salakyan pag nakabati pa lang iya nga mayara sa ambulansya nga nagapadulong kay ti emergency ina iya mo. Ti ining driver ya, sa aton sinima kabombo, kita nyo naman iya sa closed circuit television, ang iya sininga nangin aktuasyon. May lang gani kay kung sa bilyard pa ni pes lang igo ya Bombo Umel, no? Muna sa kam ni ba sus Maria kagusip po. Anyway, nga gawon ko lang kay importante na balita ni Bombo Lindsay Bade, ang gobernador nagpandam nga hindi magpati-pati sa mga fake news. Fake news imo subong iya nga grabe ang paglapta sa fake news. Tigi kinanglan nga mapunggan ta ining mga ang fake news kay mo na lang hambal nila ang sala nga ginaliwat-liwat. Mami na tuod na lang kag mag-insakto inis palabuton. Sa aton sinima kabumbo, ti kadamo nagkaroon sa mga nagtalang-talang nga mga tawo. Lakip na gani mga empleyado sa gobyerno, empleyado sa City Hall. No?
nagpati-pati man sa mga sa mga fake news, sa mga misinformation. Ay basa-basa mo. Sa aton sini nga mga kauturan. Sa aton sini mga kabumbo, nakasakay na sa Bumbulinsin na naong. Sige lang, Bumbulins, sa report, please go ahead. Mamutsam nagapanawagan na rin si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa publiko na mahinalungon sa sining pagbasa, pagpamati sa mga impormasyon online kasunod ini sa madamo ng mga fake news na nagalakta subong pagkatapos sa sining pagka-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Ginpahag na rin sang gobernador kag emphasize ang ining growing influence sang social media subong bilang isa man sa mga source ng impormasyon, pero magapandam na rin siya kay kulang ini sa regulasyon kag accountability hindi kaangay sa traditional media Bombotsam. Ang ining statement sa gobernador nakakasunod din sa mga misinformation sa nagkalain-lain ng mga online platforms sa subong kung sa rin mayara sa mga misleading na mga post, mga unverified claims na diyan mo ni nagatugas ang confusion, panic sa publiko man Bombotsam. Pilak, iban ng mga social media users ginashare ang ining mga false narratives, lakit na mga edited nga mga photos kag videos para mamanipula ang perception sa publiko regarding sa sitwasyon ni Anay President Duterte. Ari bila pamatiyan naton nang ipahayag ni Governor Arthur Defensor Jr. You be careful of what you read and what you listen to, ha. Dapat may tagsa sa isa. Tanan kita may obligasyon nga mag-andam nga ang kamaang mamatuod ang aton nga. That we have to be careful. Again, we have a different medium now, the social media. It's not like yours. You are regulated, diba? You have a system of accountability in your media. But right now, the social media sa bilong kalibutan. Again, you can pretend to be someone else and say anything and do anything without accountability, diba? Hindi ka man kilala. You know, I have 10 fake Facebook accounts. I already complained and they wanted to. But that is just an example. What can we do? We have a social media that is very open. So andam lang kita. Kapit pa mga kabataan nato na. That is why that is one concern in our educational system. Bakit natin may cellphone? You know, everything is in your cellphone, even the things that they don't have to see. Mga bagay yung dapat nila makita para muna ang daman natin. Hindi lang pati sa issues ng the arrest of President Duterte, ha. Sa tanan, the cellphone, alam daman, hindi mo na eh. Alam daman yun na. It's very open, too much of anything is poison. Bombotsam nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So ginangkan nyo, gitang publikong i-verify ang ining mga information sa online, especially i-check sa mga legitimate sources, ay sa mga government websites, mga news organizations, kag mag-fact check kin Bombotsam. Alright. Kung ang panindugan ni General Torre, kagahambal yang dalon niya gidya, kagaristohon niya si former President Rodrigo Duterte kung ito sa mga video, kag may isa lang abi ka tao, kag do questionable man ang integrity niya sini nga nagpagwa sa niya nasambitan sining impormasyon, dumangin questionable pa to mo. Ugaling, kay ti ara ang presidensya sang kadamaan, no? Ara ang anay presidente, ara iya asawa, ara iya anak, Isaya Kabugado, si former Executive Secretary Mijaldea, Arabas General Torre, mga miyembro sang SAF, kag mga damo pa sa nagkladamo to, nagkalagisi bang kwilyo ni Sidsid to sang mayo ni Inday Kitty, no? May pinusangan sang cellphone to si Madam Hanilet. Ti konstruyala ni makabig man nga fake news galing kiti. Nakita, may pruweba, nagwa iya sa mainstream media, hindi kaysa kung sino lang dira nga mga haslo nga vlogger, amo na iya. Pero ang iban sini Bombo Lindsay, delikado ginman ini kag kapin pamas nang indelikado
kung way ka man iya nagapangkira-kira, way ka ginanay way mo ginamala gina-counter check. Hala ka lang dira nga pang share ka lang dira ti gwa mo do kamahin ka man sa napalapta sa misinformation Amo gid insakto gid Bong Botsam. Amo na gani kun kay isa masubo man kay bisan sa mga kakilala mo man bala Bong Botsam sa nga dikabor gani sa ila bisan pa fake news gina-share pa sa gihapon nila Bong Botsam. All right, before kita magtakop Bombolins, kabalo ka nga may timsong si General Nicolas Torre III sa kay former President Rodrigo Duterte. Wala, Bong Botsam? Familiar ka sang bandang Boston? Hindi. Di raya nang ingkwa. Basahon ko lang ang kandudo hindi ko kakanta gini. Basahon ko lang ang do chorus yan Do mo ning timsong kuno ni General Torre. Kita mo naman tong hulihin ko po kayo. Grabe gito yung panindugan nga ni General Torre mo hindi kaya pagpalampason. May masulod pa kung tani ito ginahulat si former President Duterte nga maabot pa si Vice President Sara kaya mo itong iyang abogado. Why gidya pasulod? Bala mo kung anong yasin nga timsong. Amo sini ay, I'm gonna take you by surprise and make you realize, Rodrigo. I'm gonna tell you right away, I can't wait another day, Rodrigo. I'm gonna say it like a man and make you understand, Rodrigo, you're under arrest. Pamulens? Ati do mo ginaguro. Do mo gino? Sige. Sige, ni si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Amanda, gali ining title niya. I'm gonna take you by surprise and make you realize, Amanda. O, ti pero doon abutong natabo kay Torre, kay FPRRD. Anyway, lapaw naging ko sa Latin, standby na kamo. Sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya, mablang cover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! On The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga maginiinyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at the Plaza. Kaupo ng Rock Station Band, kicking off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente,
Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry.
Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts ng family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba ukon paghugas sang kinanan ukon paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country.
Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Friday! This is Tita Regine on the 14th of March 2025. Welcome! Diri sa kahapon lamang program sa aton nga Elections Day Countdown. Days to go before Election Day, mga kabombo. And today, balik kita diri sa pagdulong sa inyo sa ating makasaysayan. Para diri sa kahapon lamang program, kaupo din nyo si Tita Regine. And again, we are reminding si Roger Sang Maasin. I hope Roger na ang sabat mo, ha? Sa ako nga reminder sa imo to be with us tomorrow before 2 p.m. I hope ari ka na dira sa Bombo Radio kag nabitbit mo na ang imo ginpa-Xerox nga IDs mo. 2 copies ng imong ipa-Xerox nga ID. Well, anyway, mga kabombo boss, mahibaloan nyo naman sino ato nga bago nga winner para sa sining nga semana diri sa kahapon lamang program. For the meantime, mag-enjoy kita. More stories for today diri sa KLP. Ari na ato ng bahanon para sa inyo tanan from Jose LG Fuentes, LDR. Mayong hapon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulatik storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dollar. Bisagod sa obiyong, ako gadang buhon sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma andamag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako.
LG Fuentes, LDR. Effort for LDR to work. Oras natin, it is now 21 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. Mabaton ko na di ang inyong pangabudlayan dira ang mga istorya ninyo. I hope in transit na, nagapadulong na diri, or maybe pagpanaog ko ara na. Mapasa akin na ang mga sulat ninyo. Sa mga nagapreparar mo dira, pilig na lang, i-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man sulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So good na ta, basta sa ating mga istorya, lingaw-lingaw kita, ang ibanda, basi ko nagpatuyo-tuyo pa, uy, may obra, may klase. Anyway, arin na ang sulat naman ni Panoy Sang Leon. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo tita, kag sa nagapamati sa kahapon lamang. Have a good day everyone. Tita, nagapati ka man bala nga ang subang kag agot, hindi gid magbangat, hindi magbaot. Si Toto Piding subang sa amon nga magululutod, kag ako ang agot. Bale, 16 years old ang gulang niya sa akon, kag gadako ako nga hindi kami nagupdanay. Natubuan ako kalag, iyaya gasakay na siya as seaman. Ang natandaan ko sang una, nga elementarya ako, gahampang ako sa computer shop, wala ako kapauli panyaga. Sinugat ako sang akon pakaisa, kay sugo ni nanay. Pagpauli ko, ginbakol ako ni nanay. Utruman ining magulang ko, gintagaan niya ko kwarta para baklon ang computeran. Kung nagpanaog na siya tita, tagagabi, ga-pray kami, tapos ga-pa-play Scrabble or chess. Kisa aga siling na siya nga, ilibot niya si nanay sa bilog nga kalibutan. Tiriak man ako, nasiling ko si tatay, di mo pagpa-updon, mag-asawa na gani sila para updanay sila. Gusto man, no? Tapos si nanay lang imudalon. Tita, half-brother lang na namon si Toto. First son na siya ni nanay. Nag-graduate ako sa elementarya, kag nagpabakal ako sa iya sapatos, wala gid. Amo ato tita, ang siling ko, hindi na ako, mangayo-ngayo sa iya. 4th year na ako, gusto niya ako ma-CAT officer. Apang hindi pwede, kiti may back subject ako sa 3rd year ko, sa chemistry. Sang nag-graduate na ako high school, ginpalakat niya kami sa magulang ko nga babae sa Manila. Nag-eskwela ako college. Nag-stop ako 3rd year, 1st sem. Nangakig magulang ko kay gusto niya makatapos ako eskwela. Kay pasudlo niya ako sa pagkapulis. Tinagsaylo ako sa city, nagkuha 2nd year course, nagsiling akong utod. Nga kung mangayo ako bulig sa iya, duplaan niya ako. Abaw Tiambal masantiyo namon nga diploma kontra diploma kay hindi na magpaperdi magulang mo kay siya nakatapos na. Bisan wala ang bulig niya, nag-eskwela ako tita, manag-graduate na ako sadto kag nangamusta siya. May kulang pa ako nga balayran, 7,000 sa school. Hindi man kabatas. Nipadalaan niya utod ko nga babae, pangbayad sa tuition ko. May plano naman gali siya tita, nga ipasudlo niya ako, seaman. Ha ha ha. Tanda, magulang ko tita, no? Tisiling ko, mobranay ako, diri, bisan 6 months lang. Kay kung sarangan ko, masarangan ko man, magsiman. Kay ti alangan, nga malukso ko sa barko, kung gusto ko na mauntat obra. Tinaka-obra ako tita, kag natapos ko na ang kontrata ko. Kay ginpa-training niya ako gilayon. So, matotal, gasto niya sa akong tita, nasa 80,000 pesos. Kompleto na ako tita, may seaman's book na ako, passport, kagkapa-inject na sang yellow fever for seaman. Apang, wala gid tita.
wala ako kasakay. Nakapamilya si Toto ang nagtukod balay diri sa Leon. Bisan gabi tita, gahakot kami balas. Kumo ulan-ulan, nakadanlog ako. Ti, agi mong siling niya. Bispera sang Pasko pa ato tita. Pagkagabi, nagkaon kami isa ka Tupperware, piunod nga bihon. Napungi ang Tupperware, ti siling niya naman. Ti, agi mong nangakig ako. Nag-isip nga, ano himuon ko man? Malayas o mapari na lang? Di gani may eskwela sa culinary. Pag-abot New Year, 2013, amon handa tita, isa ka lechon manok, kay nagluto kami noodles. Haha. So happy moment namon na to. Why kami away? Nagkapamilya na ang akon magulang. May 2 ka laki sila nga bata. Apang, upod nila pangabuhi ang mga utod sang asawa niya nga puro lalaki, 3 kabilog. One time, gaobra si Toto sang kurungan sang manok. Ginbutang niya sa sulod. Ay abaw, nahulog siya tita. Sa kulod. Ginbutang niya sa kulod, gali kulod. Gisi iya tudlo. Balantita magulang ko nga na, hindi gusto tudloan. Arambay, kag sa bar exam nila sa Seaman, top 12. Aram gid man siya. So, sa COVID time, ang mga utod ko nga nag-stay sa syudad, nagpauli diri sa Leon. So, upod kami tanan. Ang amon ginakalingawan, kung hapon, amo ang volleyball. May mataas nga portion ang lupa, nga amon nga ginahampangan. Kibot kami, nga si Toto, nadula. Ay gali, nahulog siya sa kanal. Mayo lang, wala siya nabalik. Pero sa 16 years old daw siya, tita, kaagi ko nahulog man na sa niyog. Swerte, wala man siya maano, kay nagsabay siya sa paklang. Kagkabin pa, kabalo man siya mag-back dive sang una. May poultry na siya, ginpatindog tita, kag silungan kakanding nila nga ginasagod. Sang time nga to, ginpa-harvest ko ang mga niyog namon, para ako niya ko prason, para madali magmala. Gindabukan ko, paasuhan. May daan nga lamesa kag sinas, dito ko ginhayag akon kopras, kag ginpaasuhan. Para hindi mabasa ka uran, ginpasilong ko sa poultry, kag dito ginpaasuhan. Apang ang akon dabok, nagdako, kagamay lang masunog ang poultry. Nalabot ang higot kaduyan, hasta sa kisame, ginhingagaw kuman basyahan apang may sunog ang tapi, gamay lang. Si nanay gasinggit nga sunog. Apang sila nga mag-asawa, patay mali lang sa ila na batian. Kumo ibaligya ko ng akon kopras sa banwa, nagpanaw ako. Wala pa ako kahalin, nag-survey si Toto ang asawa niya sa poultry, kundiin labot ang nasunog. Next day, nagbakal si Toto sang saging nga itanom. Ginpalibot niya sa ilakudal tanom, aga niya gintanom, pagkahapon ga-volleyball kami sa tunga uma, komo ang ila kanding, wala nila ginhigot, ang ila tinanom nga saging, ginkaon ka kanding. Ti ginmuno namon sila nga, ang kanding ginkaon ka saging, ay, ang saging ginkaon ka kanding. Naginadlaw kami. Padayon ang hampang. Galing, isa namon kaupod, naigo ka bola sa agtang, napikon. Huwag niya balagin labo ang bola. Tiuntat ang hampang Si Toto, ginchekyar niya ang tanom nga saging. Ubos ka kanding. Iya naman time. Total, huwag na ka mo bola, kaksun talang anay ang net. Takod ko lang kung makabakal ka mo liwat bola. Di kung ikaw, bitita, mabakal ka pa bola, ngaging kakas na ang net. Apang, sang nagka-depression ako, si Toto nagbulig sa akon. Siling niya, ga-transition daw ako, ganigin buligan niya ako nga magsagod sang manok, kag kanding. Niya, kapital. Kag sang muto nga time, kung makita niya ako nga online, ga-video call siya sa akon, kag ginakumusta niya ako. Dako man ang bullying niya sa akon, pag-ayo sa mental health ko. Ganisang time nga nabalitaan ko last year, nga na-stop ang barko, kagin baligya,
amo na nga nawadaan siya obra, so gilayon ako naghatag sang akon bulig sa iya. Bisan wala siya nangayo bulig, kay nahibaluan ko, nga bisan ara siya sa mabudlay nga sitwasyon, hindi gina siya mangayo bulig. Apang mag-utod kami, kag wala pa niya nahambal ang iya kinahanglan, nabatyagan ko na. Gani nagpadala ako kwarta sa iya, kay siya mismo hindi mandalok sa akon. So hasta na lang diri tita, madamog nga salamat sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat, ang matinahuron, Panoy, Sang Leon. Well, Panoy, amo nang ginahambal no, nga ang mag-utod gid. Bisan nga ti sa mother lang kamo mag-utod nga duha, pero ang pagkabigay ninyo mag-utod gid. And because you know nga ti palangga ka sang imong magulang, kag ikaw palangga mo man ang imong magulang. May mga away-away, may mga sunggod-sunggod, may mga waay pagsapakay for a while, but of course no, at the end of the day, you know nga ti you go back to one another to support one another. Because amo na iya ang mga mag-ululutod. Away subong, bati tomorrow, away wala sa pakay, pila ka tinuig, pat sa ulihi. Magabalikay gid ang buot. Now we know nga ti love mo man ang imo nga magulang. And in so many ways, ang imo magulang ginapabatsyag niya man sa imo. Nga palangga niya ikaw sa pagsuporta sa imo, sa pag support sa imo nga mga handom sa kabuhi, and even suggesting no kung ano ang maayo para sa imo. So it's good nga nagabalusay lang no, pagpakita sang pagpalanggaanay sa isa kay isa kay ti amo ina ang mga mag-ululutod. So it's good nga may manong ikaw, tapos extreme amo nang ginahambal nila agot kag subang. Bawo no, in most cases daw hindi gid man na maghilibaot daw kuring kag daw ido kuno, pero kung mag-mature na bala ay super sweet man sa isa kag isa. So kung mga bata siguro ang muna. But anyway, thank you so much gid sa imo Panoy for sharing with us your story about your brother. Magapanumbalik kita mga kabombo. It is now 20 or 40 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalikan kay LP sa gihapon kaupo ninyo si Tita Regine. Tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyong balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription
subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Sa aton yung next story, kag iya ini ni Lola Amparing, mahal kong Tita Regine. Kita na dumduman ko pa, masaya ang buhay ko sa itong mga nagligad nga mga panahon. Especially kung bulan sang December, hindi ko makalimtan nga ang tanan nga mga Christmas decors, handa nga mga pagkaon, ang tanan nga mga ini, or ang mga ulubrahon, ginahimo sang bana ko sa itong buhi pa siya. Hindi siya luyag, nga ginabuligan ko siya. And if ever, magbulig ako, ay gapangakig dayon. Di, ang ginahimo ko, tulok-tulok lang kuya sitting pretty. Sa panahon nga nagkasakit, kag kinuha na gid siya sang aton nga mahal nga Ginoong Diyos. Ining mahal ko, syempre, masubo. Kag ang tanan ako na. Ang tanan nga mga ulubrahon kun Pasko sa balay ako na. Tita masadya lang ang kabuhi ko kung ara ako sa eskwelahan. Kay ti ang mga co-teachers ko, kag tanan nga mga eskwela ko nagabulig kag nigahatag sa akon sang kalipay. Ginaalala ako o pagtingin o pagmamahal. Ang kalungkutan na aking nadarama noong wala na ang aking mahal sa buhay ay napuno ng pagtingin, pagmamahal o pag-alaala sa mga friends kag sa mga eskwela ko sadto nga mga very thoughtful kag very loving sa akon sa panahon nga masubo ang kabuhi ko. Salamat sa kay Lord nga 38 years in the service of teaching ni isa wala ako sa ginpatupan nga akon nga eskwela. Abi mo tita, pag sobra-sobra na ang kaugot ko, mauntat lang ko ya sa pagtudlo. Kag dugay-dugay, nagatulo na yung akong mga luha. Gani, tubtob subong, mahal na mahal ako ng dating mga eskwela ko. Tita Regine, i-share ko sa imo karon ang dumduman ko sang substitute teacher pa lang ako sadto. Every 3 months, saylo-saylo ang assignment ko sa lain-lain nga schools. Tita, may isa ka barangay school sadto. Siguro mga 3 or 4 kilometers from our town ang distance. Tita, kung Paskwa, sadto, punong-puno ang mesa ko sa nanari-sari nga mga prutas, mga native food, kaangay sang suman, bayi-bayi, suman latik, ibos, palitaw, linugaw nga may bitog-bitog kung ano-ano pa. Kung kaisang mga parents ang nagadala sa akon sa school. Silinggani isang head teacher ko nga maayo pa kuno ako ya. Bago lang sa school pero permi lang nga buta-buta sang nanari-sari nga prutas o native food ang akon nga lamesa. Itita ano abi paghatag sa head ko kay tisiling sa mga parents matamad. Hindi maayo magtudlo sa mga bata. Tiabi mo tita, kahit ding-ding man lang ang ulot sang kwarto namon, hindi ko nga mabatian nga nagapanudlo. Matamad. Kag tita, nagatakong o shorts nga lumang maong ang iya ginasuot kung nagapanudlo. Tiyang delargo, ginahang lang sa likod kang door, kag isuksukon lang kung may bisita. Kung magpauli kami sa banwa,
nagatabok tana sa suba, wala nagasakay sa baroto, kay kuripot, ti ubahon lang ang shorts, tapos magtabok sa suba, ay hamak ni mo tita, tudluan pa ako nga hindi ko nasagad sulat-sulat sa lesson plan, siling niya sa akon nga, lapis nang isulat sa date sa lesson plan, para ma-erase kag islan ang date. Kinumang luma na iya ang mga lesson plans niya, sobra-sobra katamad manudlo, kag permi lang amo ang daan nga panapton ang ginasuot. Tita, wala nagdugay, nakasaylog gid man ako sa Central Elementary School bilang Filipino teacher sa 4 sections. 104 kay ti 508 isa man ka teacher. Gid man eh. Tita, kung December sadto, ang school namon do carnival kay tanan nga mga rooms halin grade 1 hasta grade 6 punong-puno ng mga Christmas decors. Lahat ng mga bintana, mga pertahan, puno na sa mga parol nga nagabitin. Sa every corner sa mga rooms, may Christmas tree. Kag sa isa ka corner naman, may Belen. 1 week before Christmas vacation, kada class naghahanda sa Christmas program, kag party, kay may exchange gifts pa. Kami nga mga teachers nagaprepare man sa Christmas program, kag party, pagkatapos ng celebration sa mga pupils namon. Tita, tama, gid ka enjoyable. Happy kung Christmas sa amon school. Tanan nga mga rooms, halin sa grade 1, tubdub sa grade 6, colorful. Kag puno sa mga Christmas decors ang bawat silid-aralan. Mga bintana, pintuan, bulletin boards, bawat rooms very attractive ang Christmas spirit. Talagang masayang-masaya ang buhay namin sapagkat ang mga guro at mga pupils ay nagtutulungan, nagmamahalan, nagbabatian ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Tita, para naman nagakurog-kurog ang mga daliri ko at malabo ang paningin ko. So more power to your program. Love lots. Lola Amparing. Well, sige na Lola Amparing, keep on recalling ang mga beautiful memories nakastore sa imong mind dira, no? Layo ang Alzheimer's. Kaya halos everyday nagasulat. Para nga, kumbaga, hindi magtuktukon ang utok, hindi mapalayo sa pagiging malipaton. O, diba? I super agree with you, Lola Amparing. So, salamat sa liwat. I know, ara kagidira, you never miss listening sa Kahapon Lamang program. Salamat, Gid. Magapanumbalik ang Kahapon Lamang program pagkatapos ang pinaka-importante ng mga pahibalo. Buo kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan
Pagtuon ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes... Well, tuplup na lang anay kita diri mga kabombo. Thank you so much, Gids, ang inyong oras. Magasunod na ang inyo naman mga paborito ng mga dramas after sang KLP. Diri sa Bombo Radio Iloilo. Marakak kita. Kaupod si Tuyang Ermitanya to be followed by Provincial Jail. Kag ang Dear Diary. Balikay kita buwas. Hopefully, may kaupod naton si Roger sang Maasin. And watch out, sino aton yung winner para buwas. Maraming salamat sa inyo sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.